Ut sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oh, nga daw hindi ka mapahamtang. Relax. Mabalik siya sa hindi madugay. Kag in the meantime, ipakilala ko anay sa imo ang iban pa nga mga vampira diri. Nakilala mo na si Athena. Pasensya ka na ha. Medyo kulang siya sang tulog eh. Gani, medyo irritable siya. Kung husto siya sa pahuway, hindi bala niya ako pag-atakihon? Hindi man siguro. Nakaibalo ka? May ginatago siya nga balatsyagon kay Demon eh. O kung ginakilala siya sa amon grupo nga si Chino. Kag tungod nakita niya, nga daw may pagtamod sa imo si Chino, nagpangimon siya sa imo. Pero hindi lang siya pagsapaka. Si Chino ang bahala na sa iya. Makita mo gikan sa kristal nga dingding ang ara sagwa. Ipakilala ko sila sa imo. Ato, ang daw ilaga ang sungad, si Rune ina siya. Ang isa nga ato ho, si Sakira. Kag ang kaupod niya nga nagalakat, amo si Beauty. Nga wala sang isa nga nagapalapit, kag nakikpaghambal sa akon. Akig bala sila sa akon? Tungod sa akon lulo sa tuhod? Aba hindi. Hindi sila akig sa imo. Nahadlok lang sila kay Chino. Nakita nila abi kay ina ang reaksyon sini sang ginbuhat ni Athena sa imo. Kag tungod hindi sila sigurado nga makontrol nila ang ilang pagkauhaw sa dugo kung magpalapit sila sa imo. Mas maayo na lang nga hindi sila magpalapit. Kag tulokon ka lang nila halin sa malayo. Nga ang ginakadlo ka nila si Damon. Tungod isa siya sa best fighter diri sa amon kota. Third in command siya sa grupo militar sang mga vampira. Tapos ng imo therapy session kay Doc. Anong plano mo nga buhaton? Wala, tita. Ano ang gusto mo nga buhaton? Agud malingaw ka. Gusto ko nga magbasa sang libro, tita. Hindi problema, ina. Madamo sang libro dito sa library. Kung gusto mo, dalon ko ikaw dito. Sige. Sige, tita. Kung amo, itulod ko ng wheelchair mo ha, bakadto sa library. Kag pagkatapos, ibilin ko na lang ikaw dito. Kay may buluhaton pa ako eh. Sige, tita. Kag salamat gid sa imo, ha?
matapos ko nabasa ang 3 ka libro. Ari naman ang isawa. Amo naman ining basahon ko. Madugang lang ang kalingin sang ulo mo, Sina. Mas maayo kung hindi mo na lang inapagbasahon. Ari kagali. Wala ko mabatyagan ng pagpalapit mo. Vampira ako. Remember? Sorry Inang ginauyatan mo, diary ina ni Amadea. Isa man siya sa mga kasubong namon. Pero wala siyang nakaibalo kung sa diin na siya subong. Kung bala, buhi pa siya kung patay na. Isa siya sa nagtukod sang grupo namon ngayon eh. Kag hindi mo magustuhan ang basahon mo nga ina. Hindi mo magustuhan nga basahon ang mga ginsulat niya dira. Nga hindi ko magustuhan. Kag nga hindi ko pagbasahon. May nasulat bala diri nga bahin sa inyo? Nga hindi pwede mahibalan sa mga tawo? Ginapamangkot mo ako, Sina? Samtang dapat kuntan niyang ipamangkot mo, amo nga safe bala ako samtang ginapalibutan ako sa mga vampira? Hindi bala? Abi mo, sa normal nga sitwasyon, hindi mo dapat mahibalan ang bahin sa amon. Nga kinahanglan ko nga dudahan ang kaluwasan ko. Hindi man kamo mga malain nga mga tawo. Vampira gali. Ikaw man gani ang naghambal sa akon, hindi bala? Nga bag-o lang nga vampira si Athena. Gani nga gin-atake niya ako. Isa pa, ginaprotektahan mo man ako, hindi pala? Kagluwas sina, ginkuha ninyo ako gikan sa mga kriminal. Hindi bala? Kagbisan nga ginmanduan ka na sang inyo leader nga patyon ako, wala mo ina ginbuhat. Ginsugiran ako sinasang akong tiya. Kag nagapati ka sang tanan nga ginasugid niya? Oo syempre naman. Kuna mo, inosente ka gin matuod. Ano? Wala ko exactly nga ginmanduan ni Arlo nga patyon kasubong. Ganin di matuod nga wala ko ginbuhat ang mando niya. Soldado ako. Kag nagasunod gid ako sa order sa akon sa mataas ko. Ginasunod ko ina most of the time. But not this time? Gusto ka? Not this time. Pero mahimo ko buhaton ni na buwas. Kag sino makapakot? Nahadlo ka pa blagyapon sa akon? Wala na. Nga wala. Kay hindi ka man seryoso sa ginahambal mo. Kay kung gusto mo gid ako nga mapahamak, wala mo na lang tani ako gindipinsahan bato kay Athena. Sang ginatake niya ako. Madali lang ha. May kwaon lang ako. Nagkadto siya sa unan. Ato, may ginkuha siya nga libro. Ari, amoy ning basa ha. Kaya daw mas gusto mo nga magpati sa mga imposible. Kag hindi dapat patihan nga mga bagay. Fairy tales nga libro? Paula, mamangkot ako sa imo. Ano ina? Anong ginpaminsan mo sa naibalan mong existence namon nga mga vampira? Sa banta ko, natukiban mo na ina, antas ki pamadakpan sa mga slayers, tungkol sa tiya kag tiyo mo. Nagbatsyag ka bala sang kadlok?
Sang una mo sila nga nakita? Wala. Halin sang una kag tubtub subong. Wala ako nahadlok sa vampira. Nga wala ha? Wala ka man lang bala nakibot o kung nasyak? Wala. Tungod halin sang bata pa ako, ginaistoryahan na ako ni Daddy sang bahin sa inyo. Gani, antes ko nabatian ang popular nga sugilanon bahin sa inyo, ginpatag na sa ako ni Daddy ang tanan. Hindi kami pareho sa mga legend, bahin kay Dracula. Abi ko anay kung wala ka ginaistoryahan ni daddy mo sang mga fairy tales? Nagsala gali ako. Paula, we are beast. Nag-abot kami sa nagkalain-lain nga porma, kagitsura. May ginakadlukan ka bala nga mas makusog pa sa imo? Oo, mayara. Ano ina? Ang virus sa lawas ko. Nahadlok ka sa kaugalingon mo? Kung hindi ako makahibalo magalong, lamunon sang virus pati ang bisan jutay ko nga nabiling nga kalag. Wala ko nagasiling nga maayo ako nga tinuga. Apang hindi man ako gusto, nga manginwala sang kalag nga sapat, nga nalipay sa pagsanaw sang dugo sa akon mga kamot. Pero, wala ka man nabudlayan magkontrol sang virus sa lawas mo? Wala ka ba na nagatulok sa maayo? Ang virus sa akong lawas, hindi magtuhaw sa pagpabatsyag sang kauhaw sang dugo. Madali gid lang ha. Ibalik ko na sa bookshelf ang diary ni Amadea. Madali gid lang. Si Paula, sa pagligad sang inadlaw, makita na gid man ang pagbalik niya sa normal kapag panghulag niya. Kagusto ko nga makalakat na siya sa labing madali. Husto. Ay, amo na ining tion. Agod sugiran ko siya sang matuod bahin sa iya amay nga si Lauro. Kinahanglan, makahibalo na siya sa kamatuoran. Tungod hindi mahibalaan ang lakat sang panahon. Ilabi na nga ari kami sa kuta nga ini. Ay, ang mayo pa. Mangita ako sang kahigayunan nga makasugilanon kami. Kag isugid ko sa iya ang ila relasyon ni Lauro. Ano? Tita, nagalahog ka lang hindi bala? Wala. Wala ako nagalahog iya. Sadto pa man, gusto na namo ni Manolo nga sugiran kabahin sini. Apang nagpamatok si Lauro. Kag subong man ang imo Iloy. Sa ano nga rason? Base kuno kung makapalain sang buot mo. Kung mahibalaan mo nga hindi mo tunay nga amay si Lauro. Tita? Ay, iha. Patawara ako nga subong ko lang nasugid sa imo ang tanana. Ay. Kung amo, sino ang amay ko, tita? Sino siya?
Wala ako makahibalo, iha. Tungod wala man nagsugid sa amo ng imo iloy. Paula, iha. Hindi ako gusto nga makita ka nga nagahibi. Apang wala ko sa mahimo eh. Kinahanglan mo nga mahibalan ang kamatuoran. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, gagin pasakop ni Valentin, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawaran ako. Apag wala ko na ikaw, ginahingkog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, nga ginpasakop ni Valentin, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I'll be. Bah, nakabati ako sang kula sa sulod sang library. Buksan ko sa may nempurtahan. Oh. Ara na. Bukas ng portahan. Bah, si Blanca? Nagauyat siya sang kandila? Nagapili siya sa libro? May mabulig bala ako? Ikaw gali Miguelito? Ikibot mo ako ha. Nagapangita ako sang libro nga basahon ko kuntani. Hindi abi ako makatulog eh. Hindi ka lang kuntani maakig. Kaga nga maakig ako.
Hindi ka magkabalaka sa akon. Mapungko ako dito sa sofa. Kagapoy sa nga baga ko. Himas-himason ko inasan jutay. Masakit bala? Medyo. Ubahaan na yung roba mo. Total, nagasuksok pa man ako sa pantalon. Sundon ko na lang siya. Oh, ara na. Masahion kong halin sa liog mo, ha? Kinamasahin niyang liog ko. Pagkanto sa baga ko. Kinuhara na ako sa panganod. Nagkapalanig ang abaga mo sa tensyon. Relax lang. Mapatsigan kong pagpalanginid sa bilog kong alawas. Piyungon ko ang akong mga mata. Kagbatsyagon ko ang mahumok niya nga mga kamot. Nga nagamasahi sa akon. Masakit bala? Hindi. Uyatan kong yatwa kakamot. Para nga magkupo siya sa ako na baka. Kinuyatan niya sang hugot ang kamot ko. Miguelito. Palihok. Hindi ka na magdagat. Palihok. Ba? Sa di nagkalin ang mga pinalian mo sa likod. Nagserbi ako bilang espiya para sa Gobernador General. Kadadakpan ako sa mga rebelde. Sanggin traidoran ako sa isa sang kaupod ko. Naging bilanggo ako sa Lakuta. Tubtob nga natukiban sa akong tiyo ang natabo sa akon. Kaginhilway ako. Hindi. Nalumay na bala ako sa babae ngayon eh. Nga ginsalig ko sa iyang mga bagay. Nga wala ko bagani ginsugid sa mga ginikanan ko. Kagay Samuel. Inagaling rason. Kung nga madugay ka nga nadula diri. Oo. Ano natabo sa lalaki nga nagtraidor sa imo? Ginpatay ko siya. Ginakasubo kong natabo. Okay lang. Nagatubang siya sa akon. Kinatulog niyang akon mga bibig. Blanca. Kinhalukan niya ako sa bibig. Ginbayaan niya ako. Naakig balas siya? Naakig balas siya sa gidbuhat ko? Ano? Duha ka mensahe? Oo, Samuel. Ano ko no? Pareho man sa nagligad. Mabayad siya bisan pila. Para mabalik lang si Blanca kay si Bea. Apa makadto na ako sa impyerno. Kung ibalik ko sa iya si Blanca. Kaga anong ikaduha nga sulat? Madali lang. Bukaron ko. Are, naghalin ini kay Jillian? Basahon ko ha.
Ginapakamahal ko nga utod. Kabudlay ibutang sa tinaga, ang ihambal ko sa imo. Apang tinguhaon ko. Nakaibalo ako, ngara sa imo pag-atipan sila ni Blanca kag Bea. Nagapangabay ako kung tani. Nakalintan mo na lang ang pagtimalos mo. Nakahangop ako kung nga ginareto mo ako kay Agido. Apang patawara ko. Hindi ko siya kaya nga higugmaon. Madugay na kami nga likom nga nagakita ay ni Armando. Nakaibalo si Nanay Pitang. Si Armandong ginahigugma ko. Kag mag-asawa na kami subong. Bana ko na siya. Ginpilit ko siya nga kuhaon na ako. So natala na ako ang kaslon kay Agido. Kuntani, hilwayon mo na sila ni Blanca kag Bea. Tungod wala sila sang sala. Kabay nga mapatawad mo ako. Ang nagapalangga mo nga utod, Jillian. Nimal. Si Jillian. Pagmanghod ko nga ginatingwaan ko nga itimalos. Amo man ang galing naghimo sang pagi agud makuha siya ni Armando. Hindi. Kalain sa dagway ni Miguelito. Hinali lang sa nagpalanglapsi ka nagpalamula. Ang Nanay Pitang, magdala ka rin din sa tubig. Dali! Ari na ang tubig, Senyorito Samuel. Ihatag kay Miguelito. Ha? Nga ahaw? Ano ang natabo sa iya, Senyorito? Nakahibalo kagalibahin si ni Nanay Pitang. Nga wala mo ako ginsiguiran. Senyorito? Si Jillian! Si Jillian ang nagplano sang tanan niya ini. Apang gintago mo sa akon. Nga, Nanay Pitang. Nga! Senyorito? Magalin ka sa atubang ko! Halin! Senyorito, patawara lang ako. Apang ginpasumpa kami ni Senyorita Jillian nga wala kami sa iban nga sugiran. Wala niya napinsanan nga maghimo ka sang amo sini nga tikang. Ano ba nang ginapanghambal mo, Miguelito? Ang papel ka ginakumos niya. Kuhaon ko ini. Basahon ko ini. Miguelito, kinahanglan ibalik na naton sila nga duha sa labing madali nga panahon. Buwas mismo. Ibalik mo si Bea, Samuel. Apang mapabilin diri si Blanca. Ano? Apang nakaibalo kagid nga hindi sa gusto nga madula kay Bea? Kakadako na gid katama sang atraso naton kay Blanca para ipabilin pa naton sa diri nga bihag. Hindi siya mahimo nga maghalindri. Apang hindi siya maghalindri. Kag paanong gusto niya? Ha? Hindi ba na siya paghatagan sa kahilwayan nga magdesisyon para sa kaugalingon niya? Doon nangin dalok karamig.
Kaugalingon mo lang ginapaminsar mo eh. Wala ako sang labot. Basta hindi siya maghalindri. O sige. Mabiling ko na ikaw. Mapahuay na ako. Wala siya makibalong gintago ko sa akong bulsa ang sulat ngayon ni Jillian. Wala nagkapamati sa rason si Miguelito. Kagkabay pa, nga gusto na ang buhaton ko ngayon eh. Sulat ni Jillian? Oo. Wala magkahibala si Miguelito. Gagindala ko ini, agad ipabasa sa imo. Abi, gusto ko man nga mahibala na natugon dira, Samuel. Ari. Basa. Kag pahibala ako sa desisyon mo, matapos mo nga mabasa ini. Ano masiling mo? Bahala na. Apang maupod ako sa inyo ni Bea pabalik sa asyenda. Apang si Miguelito? Mahimo ako sang sulat. Kag ibilin sa kwarto niya. Nagkahigda siya sa kama. Nagkakatulog pa siya. Ibutang kong sulat nga ini sa tupad sang iya kama. Nagliso siya. Blanca? Abi ko, anay ko nagkakatulog ka na. Nga. May plano ka ba lang nga buhaton sa akon samtang nagkakatulog ako? Wala. Nagbangon siya. Dali ka. Dito anay kita sa azotea. Sige. Dali. Maayong panahon sa masunod ng mga inadlaw. Masanag ang langit, puno sa bituon. Ba? A falling star? Nagtangla siya sa langit. Kaginpiyong niyang iya mga mata. Anong ginabuhat mo? Kwan. Nag-wish ako sa falling star kaysa mga bituon sa langit. Ano? Hindi bala amugin man sinang ginabuhat? Blanca. Nga Pasensya ka na. Tungod ko hindi ko ikaw mahalukan. Mabuang ako. Miguelito.
Nga, Hindi nangging kadto ko diri. nagkaibara ako, Blanca. Kinakos naman niya ako. Kinahalukan niya ako sa bibig. Pagkato sa liog. Kinakot niya ako. Ikilito. Dito kita sa kama. Dali ka. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, nga ginpasakop ni Valentin, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan, Once There Was a Love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Aray na ako, Eric! Oh, Chiking? Ote, kamusta nga akong ginsugo sa imo? Ay, hindi siya magpasugot nga magpamubod sang manok kag magpangkolekta sang itlog. Nga ako no, siya ko no mabulo sa pistol susan kay manok bata na. Amo gali. Sa ibang rabi tanyag ang trabaho nga ina, Eric. Patod nga madamo sang ma-apply sa imo. Hamak mo nga dakong sweldo, kag may akomodasyon pa. Salamat na lang, Chiking. Mangita na lang ako sang iban. Ate, wala sang anuman ah. Ate, sige. Nagahulat sa akong si Guard mo. Malakat na lang ko, totoo, Eric ah. Sige, Chiking. Nagbalibad niya magtrabaho sa akon si Luisa. Apang hindi bali. Basi magbag-o pa man ang iya pamatod. Makahulat ako bisan ano pa kadugay. Madali ka na lang magbata, Susan. Ano? Nakabakal ka na bala sang kinahanglan sang imo mangin anak? Pabay ilang bala ina, nay. Pabay ilang ko ah. Dira ka nagkani ah. Matulog na ko sa babaw. Madali na lang ako magbata. Apang hindi ako makahibalo kung ano ang buhaton ko. Saan ko masugid kinang Luisa? Nga ang amay sang ginadala ko. Amo si Ben. Kag mabalaho ba, gid? Nga ako ang kabangdanan kung nga ang nagsuicide si Ben. Kag ako ang nagsugid sa iyo. Nga si Eric ang amay sang ginadala ni nang Luisa. Ay,
Bitaw pareho lang nga ako ang nagpatay sa iyo. Hindi. Hindi ko mapasugtan nga makahibalo sinang Luisa. Hindi, gid. Kinahanglan nga malutsan ko ang akong problema nga ini. Kinahanglan malutsan ko ini nga nagaisahanon. Nagalibog ang ulo ko, Timan. Sino ba lang amay sang anak ni Susan? Sa diin siya, haw? Ay, ato sa iya kwarto. Nagakatulog siya. Wala na gid siya nagagwa sa iya kwarto. Wala pa gid siya makasugid sa imo kung sinuugid ang amay sa ginadala niya? Ay, wala pa gid. Hindi gid siya magsugid sa akon. Bisan anhon ko siya sang pilit. Basi ka na kasugid na siya kay Luisa. Wala man. Wala man sang may nasugid sa akon si Luisa. Ano kay ikaw gidabitiban mo? Ginpasugtan mo ang tanan niya nga gusto. Ay te, ay buot na ina sa iya. Kag nakahibalo na sa matabo sa iya. Gani maging isa ina koneksyon sa iya. Apang kinahanglan, makahibalo kita kung sinong amay sang iya anak. Hindi ba lang si Junar ang amay sang anak niya? Hindi man siya mag-ako nga si Junar. Babae ida siya. Tanawon talang kundin sa mga ayos ang bulig. Nakahibalo na ako sang buhaton ko. Mapalayo ako diri. Kag kinahanglan nga ibunag ko gid ang bata nga ini. Wala nga daan ako nakapalantaw sa doktor. Ay, mapalayo ako diri. Kag didto ko ibunag ang bata nga ini sa malayo nga lugar. Kag pagkatapos, ipa-adapt ko siya. Sa sina, wala sang makahibalo sang natabo. Apang nahadlok ako. Luyag ko nga ara si nanay sa akong tupad kung magbata ako. Kag isa pa, nagapati sila sang tanan nga akong kinasugid sa ila. Pero kinahanglan, makikita na ako kay Jonar. Basi bala kung may pagtamod pa siya sa akon. Isugid ko sa iya ang akon plano nga ini. Ay, bantayan ko siya kung magpauli siya sa balay sang babae nga ato. Si Jonar. Sugataon ko siya. Jonar! Susan? Ay, Jonar. Abi ko anay kung hindi ka na magpauli, tiri. Anong kinanglan mo, diri? Hindi bala tapos na sa ato ng tanan? Kinahanglan kong magsugilanon kita, Jonar. Hatagi lang ako sang pila ka minutos. Wala na kita sang dapat pang hambalan. May palabuton pa nga nagahulat sa aton, Jonar. Ano? Ano nga palabuton? Sa kaimtangan mo, gado sa namalhan nga balyina? Ano pagdumdum mo sa akon?
Gago! Sinong tagiya sina? Wala mo pa ina masugid sa akon. Mahimo nga imo ini, Jonar. Wala ba na nagsulod sa ulo mo, ina? Nakahibalo ako nga hindi akon ina. Sige. Hindi ini imo. Kuna mo, ano bang kinanglan mo sa akon? Ha? Luyag ko nga magpalayo kita diri, Jonar. Pareho sang una mo nga plano. Nga ipadap ang bata. Kag mangita ako sang obra, Jonar. Hipos na! Bayahin ako diri. Jonar, kinahigugma kong gihapon ikaw. Kung bayaan mo ako, sino na lang ang masaligan ko? Wala na, Jonar. Halina. Halina, Susan. Magbalik ka na. Sakon kay sino nga lalaki nga nagbutang dira sa tinisdakan mo. Hindi na ako sa imo. Wala ako sang luyag sa imo. Halin pa sang una. Ginpalapitan ko lang ikaw. Bangod gusto ko lang nga makapalapit sa magulang mo. Gingamit ko ikaw. Kag bangod sa imo pagpalapit sa akon, nakig-upod ako sa babae nga piste sa kabuhi ko. Kag ginakaugtan ko sa tanan nga tion. Ina bangod, ginpasalig mo ako nga permahan mo ang form agud nga makaloan ka. Kung tani, wala ini matabo. Ka. Mapirma na ako sang tanan nga bisan ano mo nga gusto pa pirmahan sa akon, Jonar. Basta hindi lang ako pagbayae. Kinahanglan ko ikaw. Ang buot mo silingon. Pareho sa pagkinahanglan ko sa imo perma, kag wala mo mapirmahe. Hindi ka na magpakita sa akon. Nagilayan na pamatsiyag ko kung makita ko ikaw. Basi kung mapatay ko pa ikaw. Wala ka na sang pulos sa akon. Wala na ako sang labot kung anuman ang matabo sa imo. Kag hindi ka na magpalapit sa akon, ha? Nangilan na ako sa imo, Susan. Tandaan mo, ina. Dira ka na. Ito na siya. Inbayaan na niya ako. Kinukaugtan ko ikaw, Jonar. Kinukaugtan ko kamo sang babae mo. Patyon ko kamo nga to, ha? Patyon ko kamo! Mami, saan o ka mo mapakasal ni Daddy? Ano? Sino ang naghambal sina sa imo, Adam? Si Daddy, nabatian ko siya nga nagsiling kay Lola nga mapakasal ka mo para mangin isa kita ka pamilya pareho sang una. Amo gali. Ini ka na magpaabot sina. Hindi na matabo ina, Adam. Nga, Mami, haw? Si Daddy mo pala hubog. Amo ina ginbulagan ko siya. Si Jonar gani pala hubog man. Kag sugarol. Dason ginasakit ka niya, Mami. Kung magdako ko, orasan nang niya. Ano? Adam, hindi ka maghambal sina, ha? Sige na. Magtulog ka na. Kay gabi na ini. Oh, Mami. Good night. Good night, anak. Ato na siya. Kun amo, nagaplano si Jacob. Nga isahon ni watang amon pamilya. Nga siya mismong nagguba sini. Ulihin na. Bangod si Jonar ang ginahigugma ko. Kanagpangako si Jonar nga magpakasal kami. Ba? Nakita ko sa bintana si Iking. Ang nagdulong sang akon mga gamit diri. Magwakwa. Mamangkot ako sa iya.
sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo!
nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto Pizza 21 sa bulan sang Abril tuig 2022. Webis karon nga adlaw, webis edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones, tubdo kita sa tagna nga launa ibidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga pag-updang kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kay mabatean kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag subong man makita kay mabatean kita pagi sa aton nga YouTube channel. Sa pinakaro ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. IP scholar sa nga probinsya sa nga Negros Occidental na graduar nga summa cum laude. So way sang pili kung ano man ang imo nga kintangan sa pangabuhi kung nagatutom ka gid sa pag-eskwela makuha mo gid imo nga handom. Ang magsiling kang IP scholar mga kabiyan mo ni mga indigenous people, no? Ining mga kultura natong bala nga mga minorities, mga indigenous, ining mga ano tawag sila, mga ita nato ni mga kulturan. No? Sa kabukiran, may mga scholar sa probinsya sa Negros Occidental. Naggraduar mga kabiyanan nga nangin summa cum laude. Pinakaroon ko nato ang dugang nga detalye na sa report ni Bombo Dennis Robica. Samtang 3rd Infantry Division 100% nang preparado sa palabuton nga eleksyon, particularmente sa mga lugar nga ara karon sa ginakabig nga hotspot area. Samtang Commission on Election nagpatigayon sang final briefing sa mga manunudlo nga maga-survey sa palabuton nga eleksyon. Kag ato magkaroon pagtutukan supunan nato ining kontrobersyal nga akusasyon ni Mr. John Adorio batok sa kay Javi Benitez nga nag-aligar ang ining si Mr. John Adorio nga ginapaluhod ini siya kag ginapabisa sa kabot. Naglupok ang ining issue mga kabiyan kagapon sa magpatigayon sa isa ka press conference si Mr. John Adorio. Ang iloy ni Mr. John Adorio, nagapadalagan man ni siya nagpa-re-elect bilang councilor sa siyudad sa Victorias. Sa idalo man sa kampo, sa idalo man sa partido ni Javi Benitez. So, ibalo natin karon, no, kay ma-interview kita sa kay Mr. John Adorio. Kag may arasang statement si Javi Benitez, no, nga ginapagwa pero mas mayugid nga may arasang tingog. Kag ma-interview naton ining mismo natungdan ining si Javi Benitez para nga mangin patas ang presentation. No, pasabto naton di siya. No, ginapanawagan naton ang kampo ni sa mga Benitez. No, sa iyada nga media relations officer si Ma'am Larny Aguilar, no, basi ma-produce mo nga mapahambal man di si Javi o kung si Javi para nga makuhaan man sa iyang side. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita national, by the way, sus, pag lupok kagapon, pag guwa ni isang balita, ning parte sining revelasyon ni John Adorio, ginpost sa Facebook sang Bombo Radio, susubong daw masubra na 1,200,000 ang nag-view. No, kag may mga kontak kita from Mindanao nga gusto ya magpangayo man sang contact number. Kaya doon ginatalakay man to dayon. Siguro grabe gali niya. Basta magsiling ka gali nga Benitez nga apelyido.
hasta sa Mindanao ya do interesadong mga taga dito mo. Sige. Samtang sa balita national, PNP humlad na sang ila security measure sa posibleng pagpang sabotahe sa adlaw sang eleksyon. Ambot nga ang may nagagatuhaw ang kaangay sini nga daw wala mag-isang damo nga problema ining eleksyon. Magluwas sa gilamang ang mga supporters nga daw masyado ka mainiton daw masyado ka init sa bahin niya sang mga supporters. Pero ang mga nagapadalagan niya, ano ginabi nga mag-sabotahion ginabing eleksyon, magluwas sa gilamang kung may ara naman sang direktor nga gusto gid kutihon ang eleksyon para nga madeklarar nga election failure. Kag kung madeklarar nga election failure, kibalo kamo kung ano na din ang matabo. Tanaw panilagan nato nini kay daw ginapagwa gid subong nga daw bakod gid ang kay daw kusog gid ang hinuring-huring nga sabotahion ang adlaw sang eleksyon. Basi ayo kita kinalan sa aton nga mga pumuluyo mangin may nalungon kag magpanilag kita sa palibot kay basi ang why naton gina-expectar nga matabo amo pa ang matabo. Basi bila tapos ng eleksyon kag way gali sa mga nagapadalagan ang mangin nasunod nga presidente sa pungsod Pilipinas. Samtang sa balita international, strategic city sang Mariupol padayon nga ginabombardiyo sa manog tapos na nga adlaw sang deadline nga gintalana sang Russia agud nga sila ang mag-surrender. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa Webis edisyon sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Mga kabyanan, isa sa mga isyu kag tupikong aton pagtalakayon subong. Ini nga may kantanan banwa sa sining mga backfill materials ning tawag sini. Nga gipang tumpok sa track oval sang Bacolod City National High School. Kay kagapon sa inisyal namon nga pag-istoryahan ni Engineer Alan Agbunis, yagin payag yakuno na ka City Engineer's Office. Dito naglibugulo ko kung paano nga natabo nga yan na ka City Engineer's Office. Ano ginako nyo na nga inyo na responsibilidad? O kung kamo ang nag-cutter mayor sa kontraktor nga gamito na dang area para tambakan sa ilang mga backfill materials. Kaya kung basahon kong sulat diri nga ginapadala sa kagin receive ni Mr. Alan Pumada, ang principal sa Bacolod City National High School Banwa, nga ang sulat ini ginpirmahan ni Elwin Havilosa Jr. Amo ni sa ESG and Sons Construction and Construction Supply Incorporated. Daw sila man yan naglisensya gagamito na dang area na da. Supot singa nun ila backfill material sa nga da. Tihokam nga daw dulaon sa senaryo ang ESJ Construction. Daw ako una niya sa City Engineer's Office. Isa-isahon tada karon dugay-dugay mga kabanan. Adri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan na isunto kay basahon ko ni karon ang sulat dated November 26, 2022. Address sa kay Mr. Alan Pumada, Senior High School Principal. Kisang sa tunga time siya ni ang principal sang Senior High School kay nang track oval ngayon mga kabyanan. Iya sa Bacolod City National High School pero sa under na sang Senior High. Sige, ibalo na ito na ikaroon dugay-dugay. No? Kaya pag sa ito nga pagpanumbalik mga kabanan, no? May na nga tagaan natin sa nga nagakigo nga ligwa. Kaya ang City Engineer's Office, kagapon, ang ginatag nga numero ni Engineer Alan Agbunis, nga iya kuno to numero ni Engineer Sibalios. Tingala ko gapon daw ay managasabat, ay nag-reply sa text. O ay nato matigayan nga ma-interview si Engineer Alan Sibalios o kon si Lobin Sibalios sa City Engineer's Office. Kay laing-galing nga number, may sala ang number nga ginatag ni Engineer Agbunis. Tisubong nga ginatawagan naton kag kontak si Engineer Sibalios daw may ato siya kuno to meeting sa sa regional office o sa regional director. Okay, pasabto naton banwa daw mga sala-sala mga number ni tapos daw kadugay ka pa mag-reply, no? Mga nagkuhan kita sa nga interview tapos daw line man nga number ni nag-reply basi iyan ni guro number ni Engineer Sibalios.
ipamangkuton ta pa ni kay basi ang nag-reply ni basi ilain pag ginibla kag naga-text lang kita diri. Lain galing ginatiksan naton. Patudon tanay nano nga mga engineer sa City Engineers Office nano nga daw lain-lain ninyo number raw. May ari di bago lang nga nag-reply banwa. Daw kay nagsiling ko nga kung pwede ma-interview siya about sa ano na gani Bumbudan. Di silingginan ni Engineer Agbunis na kay balo na inform niya na to si Engineer Sibalyo sang issue ti subungugin na tiks naton nga may interview daw ay pisagali kay balo kung ano nga party sa ano niyo. Sige lang i-inform talang banwa. Daw may napanimahoan ako sa siring mga nagatambak na nga mga backfill materials sa Bacolod City National High School Banwa. Kay balo ka mo, may report kita nga nabaton ngayon ang mga backfill materials galing ginabaligya nila. Ang isa ka truck daw 3,500. Inayang information nga nabaton naton, no? Way kita nagpasibangod, way kita nag-marites dira. Pero wala na yung ginahutik sa aton diri. Amo na nga ay ipakuha naton, patod naton kung bala ginabaligya yung mandang mga backfill materials. Sa tag 3,500 ang isa ka truck nga ang load sila daw 25 cubic meters kuno. Sadya ni. Amo na siguro nga daw ginapanagihan na sang daw ginaako na sa City Engineers Office kay basi City Engineers Office na nagabligya sini. Idayahan. Tikon na yan na sa City Engineers Office how come nga ang naglisensya nga magtambak dira ang kuan man ang ariho ESJ and Sons Construction. Daw may napanimaw na kung hindi amuaw. Sige preparahin nyo na yung inugsabat nyo. Kay may arap pagkamusang pila ka mga minutos, no? Kay hindi ko pa ni patod ko na nag-reply ni sakon si Engineer Sibalyos giban ni kay lain naman nga number, lain man tong number yung gintiksa naton kagina. Lain man ang number din nga nagyasiling Bumbudan sorry gid ga meeting gid with DILG region. Tanaw ta ko sinuni nga. Basi bala kon lain naman ni nag-text. Ayo kabudlay banwa. Kabudlay kay ang mga ginatawagan nato may mga meeting no, may mga kung ano nang mga ginahikot. Pero sige lang labuton tagidi karong banwa, no? Sa pila ka posisyon sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto. 35 minutos na kaligid sa tag ng alas 11 magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Bacolod #1 Basta Radio Bombo. Pabalik naman kabenan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko ako na ipila ka mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Unang ko ni report ni Bumbo Gracelyn Lubaton kay 100% na kuno preparado ang aton nga mga kasoldaduhan. No, si dalom sang 3rd Infantry Division may kantanan sa palabuton nga eleksyon ilabi na gid sa mga gina-consider karo mga kabenan nga hotspot areas diri sa probinsya sa Negros Occidental, pero wala man nila ma-mention kung ano ni mga hotspot nga mga area na diri sa Negros. Pero siling sa nga Philippine Army nga 100% na sila preparado. No? 100% nga preparado. Sa ano nga aspito nga nangin na preparado ang aton nga Philippine Army, balo naton abi sa report ni Bumbo Gracelyn Lubaton, no, sa piyak nga linya. Ini may kantanan sa sining panghanda karon sa aton nga Philippine Army sa sining palaabuton nga eleksyon. 43 minutos na kaligad sa tagna nga alas 11
sa piya ka linya kuha na to ang report no ni Bumbo Gracelyn Lubaton no kag subuman isunod naman ining report karon dugay-dugay ni Bumbo Franz Andro Burgos no kay ang kumilik nagpatigayon man sang final briefing sa mga manunodlo at hindi pa magkasiling nga 100% kay may final briefing pa mo. Ang militarya 100% niya subong preparado na gid sa sining palabuton nga eleksyon no. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhan ay sa auto this time mga kabiyanan ko nato ng report sa piya ka linya Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bambaran, si Otso Kadiyas na lang ang nabilin kag magabutar naman kita diri sa Pungsod, Pilipinas. So, bawadan sa tadig kita masaton ang information na naggikan sa mga otoridad, no, especially sa PNP, no, kag ari naman subong ang mga kasundaluhan nasakop sa 3rd Infantry Division, bamadan. So, sa ilang pag-prepare, bamadan ready na gid sila, no, 100%, no, ang ila sining readiness no sa matabo nga eleksyon sa Mayo 9, 2022 dan according sa spokesperson sa 3rd Infantry Division nga si Captain Kim Apitong. Wala pa mo dan sa kick-off no sa election period naga-prepara na gid sila ya. Nakagusubong sa pag-ila sa ilang nga pag-monitor ay ni no may ara sa gihapon sang allegedly duha ka mga areas sa Oriental, Negros Oriental nga may ara sang extortion nga maangos man sa election. Kag abamodan hindi pa man siya ma-confirm, hindi pa mahatag sa kahanginan kay tungod nga patigayon pa no ang pagkuha sang information kay kabudlay bala magbuya bumodan kung hindi man lang matuod but ang istorya ara gid gani no. So sa aton diri sa Negros Oriental, bisan pa nga may mga encounters nga nagalunsad bumodan, nagapabalo lang no nga ang aton niya sa mga kasudulahan, no, mga soldado tawo bumodan diri sakop bisang 303rd o kung sang PID man, no, wala gyud bumodan sang makabig lang do ka tasahan o kung kaperdihan man kay tungod ang mga encounters sa diri, no, ang successful man pero hindi mo kaya mahaba na 100% successful kaya may mga nabilib pa hapon nga mga NPA members nga sa gihapon nag-attempt no sa tawag nga pagsalakay. So ang atong sining mga sudaluhan sa gihapon nga patigayon sa checkpoint yung mga checkpoint so dahil sa assist no pag-assist sa mga kasudalan sa PNP with a COMELEC kaya wala man sang problema komodan. So Komodan, pamatian ta pala ang pahayag ni Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3 ID o 3rd Infantry Division. Ma'am, we could say po na talagang before pa man po nag-kick off yung ating election period, ay talagang prepare na po natin at na-in place na po natin yung mga personnel po natin sa bawat area po na kung saan may concern po tayo pagdating sa election. Ganun din po sa iba pang areas, dito po sa Panay at Negros. Kaya nga po, kahit po may calamities na dumaan, ay meron po tayong mga tinatawag mga forces po na nakatuon doon. Iba pa po yung mga nakatutok din sa mga lahat ng election-related activities natin, operation, in support sa ating PNP, Comelec on election. So, sa Comelec. At kung ang tanong po natin kung prepared po ang ating kasundaluhan, ay prepared po tayo 100% sa nalalapit po na ating national election. Kasama po natin dyan yung PNP at sa Comelec. Kaya nga po patuloy din yung lahat ng mga checkpoints natin, lahat ng convergence natin in preparation sa darating na election. Meron tayo nakalista ng mga red categories, orange categories, and the yellow categories dito sa area ng Panay at area ng Negros. At nakatutok na po yung ating mga personnel at mga unit sa baba sa mga areas po na ito. Sir, ang mga personnel
naman po kayo kulang, no? Wala naman po kulang. Sa ngayon po, wala pa po tayong nakikitang kakulangan sa ating mga personnel. Kasama po kasi natin dito yung iba't iba pong mga personnel tulad ng PNP po, at yung ibang state forces. Kasama na po yung mga service natin, yung KAPU, no? Sa pagbabantay, no? Para po sa darating po na eleksyon. Regarding naman po, sir, sa monitor yung mga lugar, no? Last time, meron po kayong allegedly 2 kaso ng extortion sa Oriental. Ngayon po, anong update po? So ngayon po, meron po tayong mga impormasyon na naririnig din pa rin, ano? Pero we need to confirm po about that. Hindi po talaga natin ito masasabi on air. We are just monitoring in confirmation kung totoo po bang nangyari ito. At meron nga pong mga balita at tanggap tayong mga impormasyon. But we still need to confirm that po. Pero itong number, sir, yung 2, allegedly, may nadagdag po ba? Sa ngayon, wala pa naman po. At wala naman po tayo dapat ikabahala dahil yung mga encounters po natin is nasa malalayong sitio. Kung makikita nyo, ang assessment natin is not happening at the urban areas, kundi sa mga malalayong sitio. Bakit po ganyan nangyayari? Dahil kapag hindi na po kasi tulad dati na talagang nakakalapit pa yung mga CPP-NPA terrorists at communities. Dahil kapag lumalapit po yung mga rebelde na ito sa mga communities, ito po ay agad na naisusumbong sa atin at agad po natin nakakandakan ng combat operation na nakaprepare po yung ating mga tropa dyan within the area ng Red ID at nagkakaroon po tayo ng mga successful military operations at prevent po natin yung kanila pong extortion at mga atrocities. Aha. Bombo Grace? Yes, Pamudan. So, last time, ika-14, nga encounter naglunsad diri sa sakop sa 3ID kag 13, no? Kang mga encounters ang naglunsad diri sa Negros Occidental, Pamudan. Sige. Yes, Pamudan. Ini si Bombo Grace din Lubaton, nag-report. Bombo Grace? Yes. O kanami lang man bala sa kutis ni ni Captain Kim Apitong. Oo. Pumudan ka namin gani. Do pwede pa niyang kutis mo. Oo. Yung summer, masubong pumudan. So, i-feel taning summer, no? Kaya nga pag-abot ng election, mayugid nga matigayon ina sang safe. Kag kita sang record, pumudan nga mangin matawhay bala para nga kita budlayan sa pag-abot naman sang future. Okay, sige. Yes, pumudan. Ini si Mo Grace din Lubato, nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 10 minutos sa nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12. Do parihugin siguro kami brand sang lipstick mo. Pabalik sa ato nga pangalagad, bawti mayo na nga preparado ng ato nga Philippine Army para sa palabuton nga eleksyon. Kag kabay pa nga mapaluntad ang kalinong kag katawhay sa mga kabukiran kaysa mga kasyudaran sa urban area ang PNP ng bahala. Ambot kun makapatigayon pa sa pagpangsabutahi sa timpos ang eleksyon kung ang bilog nga pwersa sang PNP kag sa aton nga militar nagatutok kag may mga security plans nga himuon. Kabahol siguro nga may ara pa magpangisog nga magpagpangsabotay sa eleksyon. Magluwas na ginamang kung may arasang dako-dako nga personalidad nga amo ang mag-serving nga direktor sa kunanuman nga mga pagpangsabotahi nga posible himuon sa tiyempo sang eleksyon. Di mahimo pa na nato magkapaminsar pa yan ang kung sino man nga mga grupo nga magpangsabotahi nga hugot ang pagbantay sa aton nga militar kag Philippine National Police. Sino pa yung makapangisog da nga mga individual o kung grupo da? Magluwas sa lamang kung may ara sang poderoso nga makagagahom nga nagakumpas yang nga himuan yun ang amo ni pagpangsabotahi para may failure sa eleksyon. Kag kung may failure sa eleksyon, tanan nga mga kandidato nga nagalinaway subong nga nagasinabtanay, wala sing may makapungko, bumbulito. Wala sing may makapungko. Pero may aragapon presidente, pungsod Pilipinas, di din ka nakakita be,
Ha? Oo. Mapati ka kag sa hindi ang Pilipinas mabutang ni sa world record yang nga may mga abilidaran yang nga amo na yung nga abilidad yang insakto. Sige. 8 minutos banwa ang nabilin kay mga dangat kita sa tag ng alas 12. Daw malang-alang ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos karon na dugay-dugay kay bagulang samtang naga-report si Bombo Grace, no, naga-contact diri si Engineer Sibalios sang City Engineer's Office. Kay masabat sa tani subong, kay subong lang iyang atsimpo kay may arak isla meeting sa DILG. Kag whole day ini, ti malang-alang sa kun schedule naton mga 1 o'clock or 1:30 PM ang interview. Tinagtawag siya para lang ipaybalo nga willing gid sila magsabat sa sinang issue na dra nga mga waste materials sa isa ka construction firm ginabutang dira sa may track oval sang Bacolod City National High School. Willing gid siya magsabat, no? Pero pabuwasan ta na lang banwa kay may gin-explicar niya sa aton diri nga pwede ko man i-explicar subong pero magwas na kuno spokesperson kita yan si Balios. Si Balios ang aton pasabton banwa. Para madula ang pagpangduwa-duwa kung anong ara dira. Nga gin pagtampok na nila mga waste materials. Kag kun kwaon nila di nila inidalon. Kay may report ako na bato nga ginabaligya ini tag 3,500 ang kada truck. Iniya report lang ako nga nabaton ha, way kuya magsiling nga tuod niya. Bahala ka mo da nga mga marites ka mo da. Ha? Pero amo na ang mga istorya nga nabatian ta. Tingala ko nga may-ari diri padala si Mr. Alan Pumada kay siya ni ang principal sa sang senior high school. Sa nga ginlisensya ining track oval. Sila ni Engineer Sibalios naglisensya gimana ang kontraktor nga magbutang anay temporary sa ilang nga mga waste materials. Ugaling ang pila ka mga ara sa City Engineer's Office nga may mga project may mga pangbuka nga dalan sa makita nila nga daw maging pangtambak na nga mga waste materials sige mas sila katambak. Pati ang mga simento nga ginbakbak da sa Libertad Extension do dira Manila gintambak. Diyan pamangkuting nga ang City Engineers na nagpangita sa talambakan. Pinsar ko gani kung ang dalan ginpakontrata mo na dai way nakita ya sang problemahon. Nagbayad na kita, maproblema pa kita ya sa paghakot sa mga ginpangbakbak nila. Or basi nag-ayo ang kontraktor nga ang City Engineers na lang ang bahala magpanghimos da kay way na madala sa budget kay ilang ganansya perti na lang kagamay. Kay may ara pa ya dako nga naganansya diri. Hindi ayan na muna. Ari ang sulat banwa, nabasahon ka na ni subong kay hindi pa man ta maka-interview sa ka-engineer si Balios, buwas pa man. Ari banwa, dated November 26, 2020. Address ini sa kay Mr. Alan M. Pumada, Senior High School Principal, Bacolod City National High School. Through Miss Susie A. Aranita, Assistant Principal 2, Bacolod City National High School. Sir, this is in line with our letter request dated November 23, 2020 with regards to our activities for the project Bacolod City College Site Development and Facilities. We would like to inform you that the company will provide access and safety during the execution of the project and rehabilitation, repair of the areas to be used as temporary storage for backfill and other materials and other material deliveries will be implemented before turnover of the project. Hoping for your positive response regarding this matter. Thank you. Respectfully yours, Elwin Havilusa Jr., ESJ and Sons Construction and Construction Supply Incorporated, received by Alan Pumada. Gin-receive ini. Address ining sulat, no?
This is in line with our request dated November 23. Pero ang sulat nga gin-provide sa aton diri ni Mr. Alan Pumada, ang sulat na lang ya nga follow up sa sulat nila dated November 23. Di na to ang sulat dated November 23, 2020. Di na to ang sulat kay ang ariyong follow up na lang nga sulat to. This is in line with our later request dated November 23. Para may balawan naton kung ning ESG and ESG and Sons Construction di nila gin-address ang ilang request kag sino ang nagpahanugot. Kay kung naton diri lantahon sa sulat diri hindi man si Mr. Alan Pumada ang directly nagpasugot nga magbutang sila sa ilang mga waste materials. Kay gin-receive naman lang niya ni Mr. Alan Pumada ang sulat nga gin-address iya nga reference malang ini siya sa letter request sa construction firm nga magbutang dira sa ilang nga waste materials kag backfill materials. Ipapangita nato na bisa kay Mr. Alan Pumada din sila nag-request ang ESG and Sons Construction. Kay kung may request ini sila, kag kung sino to nagpirma, nga nagpanugot nga pangbutang dira ang ilang mga backfill materials, kag ilang mga waste materials sa truck oval sa Bacolod City National High School. Baw araw-araw naging kamo iya nga. Kay balo naging kamo nga truck oval na panugutan nyo ang construction firm nga magbutang sa ila daya nga mga waste materials. Pwede pa siguro kung ang ilang mga backfill materials, kay ang mga construction materials, ibutang dira temporary, kay may construction sila dira. Kag kung mahuman ang construction, kuhaom lang nila mga kabilya da, kung ano da nga mga tubo da, mga sobra nila mga construction materials, mga balas, bato, kag iban pa, kuhaom lang nila. Pero the fact nga, butangan gali nila sa ilang mga waste materials, kag why magani ma-specify kung ano ning temporary ni, ano kalawig ni. Kaya dapat kung ikaw ang kontraktor, nakaibalo ka kung ano kalawig ang construction mo. Kung magsiling kaya nga temporary anay, kung lamon namon ng area, kaya butangan namon sa mga waste materials, kagkuhaon namon ni sa mo nga pizza, makahambal kagi kung saan mo nga pizza kuhaon. Kaya nga ang isa ka proyekto, pag sugod sa construction banwa, may ara na sa kontrata na pirmahan kung saan na suguran, kahit saan na tapuson. Di 2020, 2022 na kita subong. Natapos ng COVID-19, samtang ang mga basura dreya sa truck oval sang city, ay pa makuha. 2022 na kita subong, dugay-dugay matapos ng 2022. Siling ni Engineer Sibalios, ginamata-mata na kuno nakuha. Oo, natanaw ko to. Personally, kagilas ang aga pa kayo, ginli ko to. May mga ginpangkuha, ginman nga mga waste materials sa tubangan sang, 3-story building sa da, nga iya ka grade 10 nga building. Da sa tubang, ginawanan. Pero pila lang to kamitro ang nahawan. Ang bagho nga nakita to kagapon, daway naman to gani kagila sa kagapag galili ko to. Kaya ang pamangkot subong sano ini ang inyong time frame nga hawanan sinadiri. Sugpunan tayo ni Banwa, tubtob nga mahawa na dang area, kay iyan na sa eskwelahan, hindi nyo na pag-imuon yung basurahan. Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News. Noontime edition, araw po ngayon ng Huwebes, Abril 21, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte pinayuhan ang mga botante na maghanda na ng listahan ng mga kandidatong kanilang iboboto habang 18 araw na lamang ay halala na. Ang COMELEC Chairperson Saidamin Pangarungan at mga matataas na mga opisyal ng PNP at Armed Forces of the Philippines pinangunahan ang Peace Covenant sa lalawigan ng Abra. Samantala, ang LTFRB naman ay nakatakdang mag-issue o maglabas ngayong araw ng show cause order sa mga provincial bus operators kaugnay po sa kalituhan sa implementasyon ng window hour scheme. Ang
Ang China naman nangako ng mas malaking importasyon sa Filipino products, naninindigan sa mapayapang pag-uusap sa regional situation kaysa sa presensya ng militar. Samantala, ang tax collection efforts naman o pagkolekta ng buwis ng Bureau of Internal Revenue bumuti raw dahil sa mga mas bata at magaling sa mga makabagong teknolohiya ng mga tauhan. At sa international news, ang Estados Unidos naman inihahanda na ang panibago na namang massive military at security assistance para sa Ukraine. At habang para naman sa ating sports balita, ang Philadelphia Sixers isang panalo na lamang ang kailangan para umusad naman sa second round ng NBA playoffs matapos na talunin muli sa overtime game ang Toronto Raptors. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Target ng Department of Health o DOH na magtalaga ng mga safety officers sa mga voting centers sa araw mismo ng halalan para matiyak po ang striktong implementasyon ng COVID-19 health protocols. Ginawa ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang naturang rekomendasyon sa Commission on Elections o COMELEC na siyang sinisisi naman sa mga paglabag sa minimum public health standards sa mga nakalipas na linggo dahil sa pagtaas po ng COVID-19 infections sa ilang mga lugar sa bansa sa kasagsagan ng campaign period. Sa ginanap na forum sa COVID-proofing the 2022 elections, sinabi ni Vergere na isang pangunahing hamon ngayon ang inaasahang pagdagsa ng mga tao o mga botante sa voting centers sa araw po ng halalan. Ang ilan sa kanilang mga rekomendasyon nga sa COMELEC ang pangangailangan na magpatupad ng time limit sa bawat botante na bumoto upang sa gayon ay hindi naman matatagalan ang mga ito sa mga polling precincts. Dagdag pa ng Department of Health na kailangan na magkaroon ng COMELEC ng referral system sa concerned local government units at maging sa mga ospital para sa mga botanteng magtutungo sa mga polling precincts na mayroon namang sintomas ng sakit. Sa ilalim ng existing protocol ng Commission on Elections, lahat ng mga botante ay kailangan sumailalim sa health screening at temperature checks bago pa man makapasok sa mga voting centers sa araw ng eleksyon sa darating na Mayo 9. Sa karagdagan pang balita, si Pangulong Duterte pinayuhan na ang mga botante na maghanda ng listahan ng mga kandidatong kanilang iboboto habang 18 na lamang po na araw ang nalalabi bago ang halalan. Kaugnay niyan, may report si Bombo Raymond Tinaza. Yes, Bombo Raymond. Ni Pangulong Rodrigo Bombo Dave. Yes, go ahead. Okay, so patuloy nga yung mga panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa nalalapita na halala na sa May 9 ngayong taon at ang Pangulong Duterte ay talagang titiyak yung pagkaroon ng payapa at credible na halalan. At kaugnay nga niya na Bombo Dave ay ilang linggo bago ang eleksyon. Ngayon pa lamang ay may paalala na si Pangulong Duterte para sa mga botante. Payo ng Pangulo, magkaroon ng listahan ng mga kandidatong kanilang napupusuan at itiman o kaya bibilugan sa balota. Mas makabuti niya na may handa ang listahan ang mga botante ng mga kandidatong kanilang suportahan, lalo't marami-raming kandidato sa national at lokal ang pagpapasyahan o pagpipilian na makaupo sa kapangyarihan. Walang masama ang pagbibigay diin ng Pangulo na magbitbit ng sariling listahan nang sa gayon ay matandaan ng isang boboto ang kanyang line-up. Pag-amin pa ng Chief Executive ay maging siya ay guilty na kung saan ay makalimot din siya sa kung sino ang mga dapat niyang iboto na hindi sana nangyari kung siya ay may listahan. So yan, Bombo Dave, yung paalala ni Pangulong Duterte. At ngayong araw din, ang Pangulong Duterte ay merong aktibidad. Ito yung kanyang pamumuna sa face-to-face na graduation ceremony ng PNPA Class of 2022. So ito yung 43rd commencement exercises ng PNPA Alab Talis Class of 2022 na itinakda alas 3 ng hapon
sa Silang, Cavite. Yan ang abangan natin na public engagement ni Pangulong Duterte ngayong araw, partikular ngayong alas 3, mamayang alas 3 ng hapon sa Cavite. Live mula sa Makati City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kaugnay pa rin po mga kabombo at ka-Star Nation, para sa nalalapit na halalan si COMELEC Chairperson Saidamen Pangarungan at mga matataas na opisyal mula sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, abay pinangunahan po ang Peace Covenant doon sa lalawigan ng Abra kanina. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Vigan. Yes, sa Bombo Dave, nagkakaisang sigaw nga ng mga election organizations dito sa Abra na maging mapayapa, tahimik ang gaganaping May 9 local at national elections. Sa katatapos pa lamang na interfaith rally at peace covenant dito sa Abra na mismong dinaluhan ni COMELEC Chairman Saidaman Pangarungan, COMELEC Commissioner Erwin Garcia, mga matataas na opisyal ng PNP at AFP ang dumalo sa nasabing aktibidad. Dumalo ang mga iba't ibang kandidato mula sa 27 munisipyo dito sa Abra, mula sa pagka-mayor, pagka-vice-mayor, mga board members, yung mga vice governors at governor candidates dito sa nasabing pagtitipon na ang hiling ng mga ito ay maging tahimik ang gagawing halalan. Sa pagsasalita ni Commissioner Garcia, muli nitong iginiit na ang sa ngayong halalan para sa COMELEC ay isa lamang yung kanilang maipapangako, maging dito sa Abra, na maging maayos ang gagawing halalan. Pinawi rin ni COMELEC Commissioner Garcia ang pangamba ng mga taga-Abra na baka may hocus-pocus ang gagawing o ang gaganaping halalan, pero ayon kay COMELEC Commissioner Garcia, malabong mangyari yun dahil wala namang abirya ang gagawin o ang mga gagamiting mga makina. Para naman kay Chairman Pangarungan, na wala ang kanyang takot ng pagbisita sa Abra sa unang pagkakataon. Base sa kanyang mga naririnig kasi noon na ang Abra ay inahihintulad niya sa mga bayan, sa mga lugar sa Mindanao, gaya na lamang ng Lanao at Marawi na magulo tuwing halalan. Ayon kay Chairman Pangarungan, walang dahilan para ilagay under COMELEC control ang Abra dahil tahimik naman base sa report na kanyang natanggap mula sa mga opisyal ng PNP at AFP dito sa lalawigan. Maliban mga sa Abra na nagsagawa ng interfaith at covenant signing, una rin nagsagawa ng ganitong pagtitipon ang Marawi sa Lanao del Sur, Catbalogan Samar, Lucena City sa Quezon. Ang mataas na opisyal ng PNP na si Police General Junardo Carlos ay hindi nakadalo, pero meron siya namang kinatawan sa katauhan ni Police Lieutenant General Rodolfo Azurin, habang sa panig naman ng AFP, si Lieutenant General Ernesto Torres ang naging representative naman ni AFP Chief of Staff Andres Centeno. Katatapos lamang, Bombo Dave, Bombo Radio Philippines, ito yung ginawang Covenant at Interfaith Rally dito sa Kapitolyo ng lalawigan ng Abra. How's that, Bombo Dave? Bombo Ronald, may tanong ko lamang, mayroon bang mga nabanggit kanina o mga paalala si Chairman Pangarungan pahinggil dyan sa mga opisyal sa may lalawigan ng Abra? Kasi I understand parang weeks ago, nagkaroon pa nga ng mga kontrobersyal na mga kaganapan dyan, yung mga local officials na parang tatakbo ata sa nalalapit na halalan. Tama ba, Bombo Ronald? Yes, Bombo Dave. Ang paalala lamang niya kanina, Bombo Dave, na ito nga, yung unang pagdating niya dito sa Abra, yung expectations na magulo ay napawi, na tahimik, na sana yung gagawing halalan dito sa Abra 18 days from now ay maging maayos, free from harm. Sabi nga, walang anumang mangyaring gulo gaya ng mga nakalipas na araw, at isa lang yung kanyang hinihiling sa mga kandidato dito sa Abra, Bombo Dave, na gawing maayos, matiwasay, at walang dadanak na dugo sa gagawing eleksyon 18 days from now. Bombo Ronald, nabanggit din ba ng mga opisyal o ng mga commissioners ng COMELEC kung saan yung susunod na mga lugar na pupuntahan nila? Kasi understand parang nationwide ata ito na kanilang gagawin hanggang sa sumapit nga yung araw ng halalan, which is on May 9. Bombo Ronald. Yes, Bombo Dave, may mga schedules naman ang
ang COMELEC sa mga ganitong pagkitipon na Bombo James, Bombo Dave, yung mga pupuntahan nila, kung hindi ako nagkakamali, may mga lugar kanina na sinasabi ang COMELEC sa mga kung hindi ko lang malala kanina, Bombo Dave, yung mga lugar kung saan gaganapin ito. Pero sabi nga niya, may mga lugar pa maliban sa aking mga binanggit, Bombo Dave, kanina na lugar ng Marawi, ng Kapatalugan, ng Lucena, ay may mga lugar pa until such time na maabot nila, Bombo Dave, yung mga lugar na sinasabi nga nila na babantayan nila, Bombo Dave. Yes, Bombo Ronald, I understand parang yung Basilan at yung Dumaguete target nga din nilang puntahan sa mga susunod na araw. Pero limitado lang amang ba ito, Bombo Ronald, yung kanilang Peace Covenant signing sa mga lugar na kung saan mayroong mataas na presensya o on history sa mga nakalipas na taon, mayroong mga kaganapan ng kaguluhan, Bombo Ronald, o talagang iikot sila sa buong bansa para dito, Bombo Ronald? Yung mga lugar, Bombo Dave, yung mga previous history na may mga nangyaring gulo, tuwing halalan, yun yung mga pupuntahan ng ating mga COMELEC, sina COMELEC Chairman Saidaman at si COMELEC Commissioner Garcia. Sabi nga niya kanina, Bombo Dave, isa sa mga lugar na ayaw niyang puntahan itong Abra. Dahil nga nung isa pa siyang practicing lawyer, ay yung mga kandidato ngayon ay mga kliyente niya, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Ronald. Mula dito sa lalawigan ng Abra, si Bombo Ronald nag-uulat ng live para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed #1 in Ilocos Sur, Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang balita, nakatakdang isyuhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng show cause orders ang mga provincial bus operators dahil sa kalituhan sa implementasyon ng window hours scheme. Ayon kay LTFRB Executive Director Tina Casion, nakatakdang ilabas ngayong araw ang show cause order sa mga bus operators na hindi bumiyahe sa kanilang ruta kahapon na nakaapekto sa libo-libong stranded na mga pasahero. Binatikos din ni Casion ang mga bus operator na umaapilang payagan ang mga bus sa pribadong terminal sa Metro Manila. Anya, ang problema sa mga ito ay ginagawa nilang hostage ang kapakanan ng mga commuters dahil sa kanilang kagustuhang payagan ng kanilang bus sa kanilang pribadong terminal sa Metro Manila anumang oras. Nitong araw nga ng Miyerkules, maraming pasahero ang napaulat na stranded sa iba't ibang mga terminal sa bansa musod ng ipinapatupad ng mga operators na window hours mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw para sa kanilang departure at arrival ng mga provincial buses na walang QR codes o special permits sa mga private terminals sa Metro Manila. Subalit paglilinaw naman ng LTFRB na batay sa window hour agreement ng mga operators at ng MMDA, maaaring gamitin ng mga provincial buses ang selected integrated terminal exchange areas na hindi naman saklaw ng window hour scheme. Sa kaugnay na balita, duda naman si MMDA Chairman Romando Artes na nagkaroon nga po ng confusion o kalituhan sa mga provincial bus operators kaugnay sa window hour scheme na kanilang ipinatutupad. Iginit ni Artes na sadyang hindi lamang talaga sinunod ng mga bus operators na ito ang kasunduan nila sa MMDA. Dagdag pa ng opisyal na ang ban sa pagpasok ng mga provincial buses sa Metro Manila ay tuluyan naman ng inalis noon pang Marso 24 nang magbago ng COVID-19 alert level ang naturang rehiyon. Pero sinabi pa ni Artes na ang LTFRB at ang MMDA ay nagsagawa naman ng mga inspeksyon sa bus terminals at wala sa kanila ang pumasa sa mga itinatakdang standards ng pamahalaan. Dahil dito, hindi muna pinapayagan ang mga bus na gumamit ng mga private terminals sa Metro Manila anumang oras na kanilang gusto. Pinapayagan pa rin naman aniya ang mga provincial buses na ito na makapag-operate ng lagpas sa window hours basta sa designated na ITX sila na mag-terminate. Pagpamumultahin din aniya ang mga provincial buses sa oras na kanilang mga private terminal sila didiretso at maghihintay ng kanilang mga pasahero. Samantala, good news naman dahil sisimulan na ang implementasyon ng libreng sakaya para sa mga rutang North Luzon Express Terminal o NLET hanggang sa Araneta Center, Cubao at mula na rin sa NLET patungong
sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Sa ilalim po yan ng Service Contracting Program Phase 3 ngayong araw, Abril 21. Sa anunsyo nga ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, maaaring makapag-avail ng libreng sakay mula alauna yan ng madaling araw hanggang hating gabi. Tiniyak naman ng LTFRB na mayroong sapat na bilang ng mga sasakyan para sa mananakay na sasakay sa inlet patungo at magmumula sa Metro Manila. Sa ilalim din ng naturang programa, makakatanggap ang mga operator at driver ng benepisyo base na rin sa bilang ng kanilang biyahe kada linggo. Samantala, patuloy naman ang paghahatid ng serbisyong libreng sakay ng EDSA Busway Carousel mula sa oras na alas 4 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Ayon pa sa LTFRB, asahan na magbubukas pa ng mas maraming ruta at magde-deploy ng mas marami pang public utility vehicles para sa programang libreng sakay dito sa bansa sa mga susunod na araw. Kung matatandaan nga, inilunsad ang Service Contracting Program na layuning matulungan ang mga drivers at PUV operators na naapektuhan ang kanilang income dahil na rin ito sa pandemya at mataas na presyo ng gasolina. Samantala, ang koleksyon naman ng buwis ng Bureau of Internal Revenue o BIR bumuti na rin daw dahil naman sa mga mas bata at magagaling sa makabagong teknolohiya ng mga bagong personnel. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D! Carousel mula sa oras na alas 4 ng Maya-maya lamang. Samantala, tiniyak naman ni Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang kanyang taus-pusong paglilingkod para sa mga healthcare workers sa bansa. Sinabi ito ni Duterte Carpio sa kanyang pagbisita kahapon sa May Batangas kung saan pinasalamatan rin niya ang mga healthcare workers dahil sa pagsusumikap din ng mga ito sa kabila ng mga hamon na kanilang kinakaharap sa health sector. Kumakailan lamang sa isang panayam, ibinahagi ni Duterte Carpio na base sa kanyang karanasan ay talagang kailangan na mapangalagaan ang mga healthcare workers upang sa gayon ay mahimok din ang mga ito na magtrabaho at pagsilbihan ang bansa. Dahil sa kakulangan ngayon ng mga doktor at healthcare workers, sinabi ng frontrunner sa vice presidential race na dapat magkaroon na ng clustering sa mga lugar sa bansa. Samantala, ang China naman nangangako ng mas malaking importasyon sa mga Filipino products at nanindigan din sa mapayapang pag-uusap sa regional situation kaysa naman sa presensya ng militar. Nakatutok sa balitang yan si Bombo Dennis Hamito. Asahan Bombo Day, Bombo Ever, yung mas malaki pang bilang ng mga produktong aangkatin ng China para sa Pilipinas. Ito'y malaking bagay sa pagpapalago ng ating ekonomiya. Lalo na ngayong kakatapos lamang ng kasagsagan o yung surge ng COVID-19. Inaasahan na mangyayari umano ito sa lalong madaling panahon ayon dito sa kumpirmasyon ng naging pahayag ni Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Zilian. At dito nga sa kanyang pagsasalita sa harap na rin ng mga negosyante na nakabase na dito sa Pilipinas, yung Filipino-Chinese businessman, ay sinabi niya
na mas lalawak pa yung ugnayan ng Pilipinas at China sa hinaharap na panahon. At sinabi rin ng naturang opisyal na hindi tugon ang issue ng militar sa mga pinag-aagawang teritoryo dito sa rehiyon. Kasama na, siyempre, yung sa West Philippine Sea. Pero hindi na naging focus ng atensyon yon, kundi yung pagpapalago ng kalakalan ng dalawang bansa. Lalo't ngayon ay kinikilala ng China yung maigting na ugnayan ng dalawang bansa sa loob ng mahabang panahon ng kalakalan at gayon din yung ugnayan at pagtutulungan. Katunayan, may mga ipinaabot na panibagong tulong ngayong buwan lamang ang bansang China para sa ating bansa. Ganon din yung mga naapektuhan ng nagdaang kalamidad ay may nakalaan ding ayuda o tulong ang Beijing para pa rin sa mga Pilipino. Maliban dito, nakatuon din ang atensyon ng China sa mga hinaharap na pagkakataon at kung sakasakali nga itong nalalapit na eleksyon, kung sino man yung susunod na leader ng ating bansa, nakahanda raw ang China na makapagtrabaho kasama ang iba pang mga opisyal ng Pilipinas. Bombo Dave? With that, maraming salamat, Bombo Denise. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:22 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Pinuri naman ng Department of Finance ang improvement sa tax collection efforts ng Bureau of Internal Revenue kasunod ng kanilang digitalization transformation initiatives at hiring sa mga mas bata na mga tech-savvy workforce. Ayon pa kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, malaki ang naitulong ng digital transformation programs ng BIR para sa tax collection efforts ng ahensya, lalo na sa sagsagan ng pandemya. Sinabi ni BIR Commissioner Cesar Dulay na naging mas maayos ang kanilang operasyon ngayong dahil sa mga bagong programa na kanilang ipinatutupad pati na rin sa pagkakaroon ng expansion sa kanilang workforce. Noong 2016, ang kanilang mga empleyado ay pumapalo lamang sa 9,262 pero noong 2021 ay umakyat na ito sa 13,818 personnel o katumbas ng 6,540 skilled workers sa pagitan lamang ng dalawang nabanggit na taon. Sa expansion naman ng paggamit tax dues, sinabi ng BIR chief na pumapalo na sa wala sa 2.8 trillion pesos na tax collection noong 2021 ay nakolekta sa pamamagitan ng mga electronic channels. Noong 2021 nga lang ay 23.78 million tax returns ang electronically filed o 93% ng 25.66 million tax returns na filed o naihain noong nakaraang taon. Samantala, hindi na rin nakaligtas ang 10 mga kababayan sa Shanghai, China matapos na magpositibo ang mga ito sa COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Consul General Shanghai ni Jose Ignacio na humingi na rin na ang mga ito ng pamahagi mula ang mga pondong kanilang natanggap mula sa Department of Foreign Affairs at sa Overseas Welfare Administration o OWA at magugunita na una na ngang nakapagtala ang Shanghai ng 7 pang mga bagong nasawi dahil sa COVID-19. Sa mga sandaling ito, alamin naman natin kung ano pa nga ba ang mga paalala ng Department of Interior and Local Government sa Aklan LGU kasunod nga po ng paglagpas sa may capacity limit sa may isla ng Boracay. May update si Bombo Annalise Soberano. Hindi magdadalawang isip si Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na maglabas ng show cause order sa pamaalang lokal ng Aklan kung patuloy ang mga ito na magsasawalang bahala sa mga umiiral na kautusan sa isla. Binalaan ni Secretary Año ang provincial government ng Aklan at ang munisipalidad ng Malay na striktong ipatupad ang limit capacity sa isla. Ang babala ng kalihim ay bunsod sa mga dokumentong paglabag sa Boracay Island doong nakaraang Holy Week. Binigyang diin ng kalihim, hindi dapat mauwi sa wala ang pinaghirapan ng pamahalaan. Hinimok din ni Año ang provincial government at municipality of Malay na paigtingin ang kanilang effort. Striktong i-observe ang island's daily capacity na nasa 19,215 tourists. Dagdag pa ng kalihim, ang hindi pagsunod sa recommended daily threshold o capacity ay magsanhi ng environmental risk
at magiging walang saysay ang isinagawang rehabilitasyon ng gobyerno sa nasabing isla. Dahil nga sa buhos ng mga turista sa Boracay, umapela si Secretary Bernadette Puyat kay Secretary Anyo at DNR Acting Secretary Jim Sampulna na mag-instigate ng kaukulang aksyon hinggil sa nasabing paglabag. Kinontra naman ni Anyo ang naging pahayag ni Malay Acting Mayor Frolibar Bautista na normal lang ang buhos ng mga turista sa Boracay. Sinabi ng kalihim, hindi ito normal at paglabag ito sa umiiral na pulisiya. Inatasan na rin ni Secretary Anyo ang mga DILG regional offices na mahigpit i-monitor ang compliance ng mga LGUs at i-report ang anumang mga paglabag sa tourism-related implementations at COVID-19 policies and protocols. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihahanda na ng Amerika ang pagpapadala ng panibagong massive military at security assistance para sa Ukraine sa gitna ng nagpapatuloy na pagdepensa nito laban sa Russian invaders ayon kay White House Press Secretary Jen Psaki. Ito ay kasunod na rin ang apela ng Ukraine para sa karagdagang weapon support habang umiigting ang bombardment sa ng Russian forces sa Eastern Donbas region at kasunod na rin ng napasong ultimatum ng Russia sa pagsuko sa port city ng Mariupol. Gayon din, hindi nagbabago ang posisyon ng Amerika sa pagbibigay ng military support sa Ukraine sa kabila ng paglulunsad ng Russia ng isang intercontinental ballistic missile nito lamang araw ng Miyerkules. Nauna nang inihayag ng Amerika na magbibigay ito ng karagdagang $800 million na military assistance package para sa Ukraine. Samantala, hindi pa rin bumibitaw ang Ukrainian forces para idepensa ang strategic city ng Mariupol matapos nga ang itinakdang deadline ng Russia kahapon para sumuko ang mga Ukrainian forces sa Mariupol. Inamin naman ng isang Ukrainian commander na nasa critical na ngayon ang sitwasyon sa steel plant na isa sa huling sites na nasa ilalim ng kontrol ng Ukrainians sa kabisera. Bombo Sports News. Isang panalo na lamang ang kailangan ng Philadelphia Sixers upang umusad sa second round ng NBA playoffs matapos na talunin na ang Toronto Raptors sa overtime game sa score na 104-101. Ibinaon lalo ng Sixers sa 3-0 lead sa serye ang Raptors at tatangkaing tapusin ang best of 7 series sa pagsapit ng Game 4 sa darating na linggo. Bumida naman ang MVP finalist na si Joel Embiid nang maipasok ang 3-pointer na buzzer beater na eksakto sa pagtatapos mismo ng oras. Tumipon ang big man ng Philadelphia ng 33 points at 13 rebounds para pangunahan ang pagbangon mula sa naman sa 17-point deficit. Tumulong din naman si James Harden gamit ang 19 points at 10 assists bago ito na fouled out sa huling sandali ng laro. Samantala, sa isa pang laro ay nagtala naman ng come from behind win ang Boston Celtics para muling itumba sa ikalawang pagkakataon ang Brooklyn Nets sa score na 114-107. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Pangulong Rodrigo Duterte pinayuhan ang mga botante na maghanda na ng listahan ng mga kandidatong kanilang iboboto habang 18 araw na lamang ay halalan na. Si COMELEC Chairperson Saidamin Pangarungan at mga matataas na opisyal ng PNP at Armed Forces of the Philippines pinangunahan ang Peace Covenant sa lalawigan ng Abra. Ang LTFRB naman nakatakdang maglabas ngayong araw ng show cause orders laban sa mga provincial bus operators kaugnay sa kalituhan sa implementasyon ng window hour scheme. Ang China nangako ng mas malaking importasyon para sa Philippines products at nanindigan sa mapayapang pag-uusap sa regional situation kaysa sa presensya ng militar. Ang koleksyon naman ng buwis ng BIR bumuti raw dahil sa mga mas bata at magagaling sa makabagong teknolohiya ng mga personnel. Sa international news, ang Estados Unidos inihahanda na ang panibago na namang massive military at security assistance para sa Ukraine.
At para naman sa ating sports balita, ang Philadelphia Sixers, isang panalo na lamang ang kailangan para umusad sa second round ng NBA playoffs matapos na talunin mula sa overtime game ang Toronto Raptors. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabanan sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhan ay Soto, 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo na batian ng Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, pag-istoryahan natin ining kumadumduman nyo at nagligad nga si Manabla. Atong mag-asawa nga ginluthang patay sa isa ka prinsipal dito sa Banwasang Hinubaan. Atong isa ka manunudlo kang iyang abana no, ginaluthang. Karudugay-dugay, mangin kaupo naton si Governor Eugenio Bong Lacson, ang amay sa probinsya sa Negros Occidental, sa iyang mapahayag sa sining masakit nga hitabo nga nagluntad sa sulod mismo sa compound sa isa ka eskwelahan dito sa Banwasang Hinubaan. At that instance, tatlugid ang kabuhi nagkaladula. Do ang kabuhi sa mag-asawa, kag ang kabuhi sa nga prinsipal. Ang masakit-sakit pa sina diri banwa kay ang makusog nga istorya nga naga-circulate nga may intensyon na gid man to nga mag-committer sang krimen ang prinsipal kay gin-confirm man ganin ni sa Chief of Police sa Banwasang Hinubaan sa gin-interview naton right after na natabo ang krimen, na interview naton ang Chief of Police sang Banwasang Hinubaan kay gin pahayag nga ang inang nasambit yang manunudlo natalana kung tani nga magakadto sa ila sining women's section sa sinaman nga adlaw, sa sinangaga. Kaya ginahulat kay may mga kuana mo, may kung sa Tagalog pa may mga pasabi na bla, may mga advanced na communication sa may advanced communication na banwa sa sa Hinubaan na police station nga maga-file siya sang kaso sexual harassment sa batok sa principal. Mag-file sa sangya kaso, sexual harassment. Nga, why na tumatigayon kay tungod nga ginapatay na ini siya. Kag ang mga report nga nagaguluha, nga nagabusong galing ini siya, kay rape ini siya sangya nasambit niya nga principal. Pero ina, nagapabili na lang istorya subong, kay hindi na mapamatudan because patay na ini ang biktima, kag patay naman ang ginakabig nga suspitsado sa kung anuman nga krimen ang iyagin komiter sa nasambit nga manunudlo. So, nagapabili na lang ini nga istorya. Pero kung may kamaturan ini, masyado kasubo banwa nga hitabo ang ining natabo sa mag-asawa. Kaya kung matuod din ang aligasyon, sila pa ang ginimuan sang krimen. Kung nagpanginmatay man to ang prinsipal kay gusto niya makasalbar sa posible nga mga kuhianan nga pag-tugahon sining iyang ginimo nga aksyon, gintalahin niya pati ang mag-asawa, double kill niya gid. Ginimuan niya na siya sang katuntuhan tapos patyo niya pagid. Ginulamid niya kung mapakamatay man lang siya. Gintalahin niya pa ning mag-asawa, may duha ka kabataan nga mga minor de edad nga nagkalailo mulo-mulo banwa. So bangod sini nagtuga ini sang dako nga nagpukaw ini sa atensyon
sa mga pumuluyo sa mga katawhan, hindi lamang sa Banwa sa Ginubaan, kundi sa bilog na probinsya sa Negros Occidental. Dapat kung tani, pagka-questiono natin ang Department of Education, ang aton nga Division Office, Division of Negros Occidental, kung bala, okay lang ang isa ka manunudlo, principal man na siya, o kung ordinaryo lang niya nga teacher sa isa ka eskwelahan, makadala sang armas lutang? Allowed bala ini sila nga may sang armas lutang, or required bala, or kinahanglanon gid nisisidad gibala nga ang mga principal may ginasukbit nga armas lutang? Ti educator ka, nagatudlo ka, hindi ka man police, hindi ka man NBI, hindi ka man law enforcement member ka sang law enforcement agency, hindi ka man law enforcer. So allow lang bala ang mga manunudlo or ang principal or superintendent or supervisor nga magdala sang armas lutang? Nisisidad gid bala ini? Ano gid bala ang threat sa kabuhi sa mga principal nga kinahanglanon magdala sang armas lutang? Amo na amo na mga palamangkutanon nga padayon karon nga nagatublag sa pabinsaron sa mga katawhan. Ipasabat ni sa dili madugay sa Department of Education, kagkuanta man sang statement, ang amay sang probinsya sa Negros Occidental. Ano yung mapayag sini? Kag ano ang niya sini nga mga recommendation? Posible may mga meeting na patigayon ang local school board. Kag istorya ng kaangay sini nga mga bagay. Kay kun way lang istrikto ng abi nga wala ginapadala sang armas ang mga educators, hindi mga manunudlo kung principal, hindi matabong kaangay sini nga krimen. Or nagdala ka sang or basi nagdala sa sang armas tungod nga nakibalusa nga may madamo siya sa mga katuntuhan nga ginahimo, basi biltadahan sa, basi may mga nalapakan siya nga kwan man, may mga nalapakan siya nga kahang man. That's why nga nagapreparar siya. Hindi na natin may baluan subong tungod kay ang kung ano man, kung may mga krimen man siya na committer prior to this incident, hindi na natin may baluan. Tungod nga napatay na ang biktima nga dapat amo ning mag-file sang kaso, mag-file sang complaint, ang pagpasakaan sang complaint patay naman. So sa aton nga pagbalik Banwa, ibalo naton ano yang ara sa paminsaron sa aton nga provincial governor. May kanta na sa sining krimen nga nagaluntad dito sa isa ka eskwelahan sa Banwa sang Ginubaan. Sa aton nga panumbalik, kindly standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Mas Paradyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
Nakahibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halik sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 11 minuto sa nabilin kag magadangat kita sa tag nga launa insakto ning ginambal diri sa isa manaton mga kabanan ka nagapadala sang comment diri sa comment section sa Bombo Radyo Bacolod. Siling niya dapat nga hatagan sang legal assistance ang survivors sang mag-asawa nga ginapatay sa pag-collect sang damages halin sa ginbilin nga property sang suspect nga napatay o nga nagpatay sa ila, no? Ti insakto gid man, no? Dapat may ara sa may magatag si sang legal assistance manwa. No kay although nga napatay na to ang nagpatay man, pero ang ginpatay may mga survivors mula kabataan nga mga minor de edad, ano ang posible nga matabo sini? No? Kag kumo bala nga napatay na to ang suspitsado, way naging isa sang obligasyon. Ang kuwan lang sila, ang korte lang sila makasabat. So, tiyan mo ni, no? Ang suggestion diri ni Malala, ni Sani, okay? Nga tagaan sang legal assistance, no? Sige lang ipamangkot na nabi karon, no, sa aton nga gobernador. Kung siling payasang sang alkalde sa Banwa sang Ginubaan, siya hindi malang ang mag-asawa ang biktima, pati ang principal biktima man diri. Kay pareho man sila karamatay. Do kalayo nga punto kung magsiling kita nga pati ang principal biktima man sina diri. Kay kun usuyo naton paano ano abi ang triggering factor ang nag-trigger nga ang nakomiter ang nasambit nga krimen. Ang nakapatrigger blas ni mag-asawa o kun ang principal man mismo. Ang nagpa-trigger sila ang principal man mismo mo. Kay nagimo siya sang isa ka criminal offense, nagimo sa isa ka criminal nga act against sa isa nasambit siya nga maestra.
suno sa aligasyon sang maestra. Kag bangod sini, amo to nakapaminsan na maestra nga mag-file sang kaso. Kag tungod nga ini ato na umaom na lang ni, naibaluan sa principal nga daw dihadugid siya kada bako gid ang ebidensya. Yaw nag-committer siya sa suicide, nag-suicide siya. Ti paano karon nabi masiling ni Mayor Estrao nga pati ang principal biktima man? Di paano nagbiktima kay siya man ang nagpatay, siya kagalingon o ang pamilya biktima man? Sino ang nagbiktima sa pamilya? No? Kung magsiling kita yang ti way na ta patas ni kung napatay to mag-asawa, ti napatay man ini ang kwan, napatay man ang principal. So pariyo ang kwan, pariyo ang mga natungdan nga nagkalamatay. So kung may nagkalabilin nga pamilya, di pareho ni nga nagkalabiktima ang pamilya. Di pamangkot banwa kung sa inyo abi nga pag-intindi sini sa ito naman tagpalamati. Di makonsider taman ayan nga kung biktima man ang pamilya sa nga principal nga nagkalabilin, ang pamangkot sini banwa mo ni. Sino ang nagkuan sa ila? Sino ang nagbiktima sa ila? Ha? Kay kung pamangkoton naton kung ang aton ipamangkot ang ining mga nagkalabilin nga duha ka kabataan sa mag-asawa, biktima gid ini sila, no? Biktima ini sila. Ang pamangkot, sino nagbiktima? Ang sabat, ang principal. Ti kung magsiling kita nga ang principal napatay, ti ang yang pamilya nga nabilin biktima man, pareho sa duha ka kabataan tong mga minor de edad nga biktima, pamangkot to ibiltada nato na Mayor Estrao ang pamangkot. Okay, do mo ni imo statement sa nagligad nga pati ang pamilya ko sa principal biktima man, ti ang pamangkot mayor, sino nagbiktima sa pamilya sa principal? Ha? Ti ang nagbiktima sa pamilya sa principal, mismo ang principal. So ginbiktima sa principal ang nga pamilya, ginbiktima man sa principal ang pamilya sang ang kabataan sa mag-asawa nga ginpamatay niya. Amo na dira, that's why nga kung aton nga aton nga usuyon, aton isa-isahon ang balatyagon sa mga katawhan, ang kaluoy nga nabatyagan, ara gid sa mag-asawa nga ginpatay kay sa kabataan nga nagkalabilin sila nga mga minor de edad. Rather, ang simpatiya dito sa principal. That's why kaya kabudlay ihambal naton. Batunon taman ni kagindi, pasensya gid sa pamilya sa principal, batunon taman ni kagindi. Ang kamaturan nagadikta nga ang principal gid ang nagpangbiktima. Ginbiktima niya ni ang mag-asawa na ginpamatay niya, may duha ka mga minor de edad nga kabataan nga nabilin. Pati iya nga pamilya ginbiktima niya man kay nag-suicide siya. Di patay na nadulaan man membro sang pamilya. Kaya ang principal mismo mo napatay, di maginbilin man siyang mga kabataan kaya pamilya niya. O, ti sinong basulon? Alang-alang man ito basulon ng mag-asawa. Kaya ang mag-asawa, antis pa man natabo ang krimen, dihado na ito yung daan mo. That's why nga natalanan na ito ganyan mag-file sang kaso. Sige, 5 minutos banwa na bilin. Kaya mga dangat kita stag na nga launa, ari na sa Piagalinya, ang amay sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong hapon. Ayong udtor hapon. Bombo, mga suki na nagkapamati, mayong hapon sa inyo tanan. Governor, siguro familiar ka man sining natabo ni sa mag-asawa nga ginpatay sa isa ka principal. Ang balatyagong karon sa mga katawan do ara gid nakasintro sa sining maestra nga ginlutang sa principal kag ang pati nga bana ginlutang patay ni siya kay ang principal nag-suicide man. Bilang amay sa probinsya sa Negros Occidental, may mga assistance man kita nga posible matag sa sining mag-asawa nga ginpatay kay definitely daw sila giniyang biktima. Yes, no, pwede man gina, especially kung ang mga relatives no sa mag-asawa magpalapit diri sa provincial government, pwede ta ka hatag man sang assistance no. Diri lang sa governor's office no. But first of all, condolence kid sa pamilya sa mag-asawa no, and kaluoy gid din mga kabataan na nabilin. It's a very unfortunate incident. Sometimes you cannot explain kung why it had to happen this way no. So
But going back to your question, they can avail of some, or the governor's office can assist them, no, financially. Aha. So, bangod sa sining insidente, Governor, the medyo eye-opener mini sa aton siguro, kag ipamangkot naman siguro sa Department of Education, I just don't know kung sa local school board sa probinsya, kung naistoryahan na ini nga kumbala, idumili na ginabi sa mga principal nga magdala sa mga armas sa lutang, magluwas na gilang siguro kung may justifiable nga under threat ang ilang kabuhi, Gov? First of all, I'm not clear kung may ano to siya, may permitong armas niya, may license to carry. So hindi pa naklaro, no? But definitely I don't see any reason na madala ka armas sa sulod sang eskwelahan. Aha. Okay. Sige do nag-utod-utod go bang ibo nga signal. Anyway, natabo na ang natabo. Tisiling ganit nila, duha man ang biktima sinadiri, biktima ang principal kag biktima ang mag-asawa. Pero sa akon niya nga punto, kung may pamilya man nga nabilin ang principal, tungod nga napatay man siya, tiway man sa basulon siguro kundi ang personal nga kaugalingon sa nga principal. Pero ang dako gid yang mayuol sinadiri kag biktima, amo mag-asawa kay sa base sa nagwa nga investigasyon kag sa pag-interview ko gani sa hipis ang kapulisan sa Ngirubaan, right after the incident, ginpahayag nga ang ining maestra gobernador mapasaka ni gilitan ni complaint sa sila man nga adlaw sinangaga magkanto sila police station kay ma-file sang sexual harassment against sa principal pero why na matigayon tungod nga ginapatay na ni siya subot sing ganon nga medyo may bulubog-ak gid ang claim sa sining nasambit nga maestra kag posible basi may kamatuoran ang ining nga kaso. Subong galing hindi na naton mapamatudan ini kay kumong napatay naman ang pagpasakaan sang kaso kag ang manugpasaka sang kaso patay naman. So tiya mo na gani nga balang makabig naton nga kung may kamaturan ang ining aligasyon nga may aras sang sexual harassment nga natabo masyado gid ka sakit sa bahin sang pamilya sang biktima nga may duha ka mga minor nga di edad nga kabataan nga kalabilin na Gov. There is really no, whatever it is, no, there is really no reason to kill a individual, no. So as you said, tama yan, no, we really don't know the whole story because unfortunately ang allegedly ang biktima amo man to ang ginpatay, no. So we will never get a complete story. But the fact na gintiro sang tao, no, na namusil siya, ginpatay niyang mag-asawa, we can parang somehow conclude na he is guilty of something, no? No. So, but then we cannot also prejudge because mismo ang assailant is no longer with us, no? Away his own life, no? So whatever, pero there's really no reason to kill any human being. Pero sa Subongo, why pa man ka mo nakapatawag sang meeting abi ang local school board para may istorya lang ini nga mga bagay para nga basi may mga similar nga mga kaso nga magluntad naman bla sa palabuto now? Yeah, I'm not sure about the area, no, kung may security manggidira, no. But for one thing, it's really illegal to carry firearms. Actually, subong na election time, may banning man. And I'm sure, maski lisensyado to siya, I'm sure wala to siya permit from COMELEC. Why exemption? So, why gid na, I'm sure, sigurado gid ko sina, no. But this is also a wake-up call kung how you can protect your school community. Anong additional requirements just to make sure, no, secured not only the teachers but most especially the students. Okay. So go siguro mas mayo pagin siguro basi
makapatawag sang kuambala sa pagsinapol ang local school board sa probinsya para nga with the Department of Education sa Division of Province of Negros Occidental para maistoryahan ang ining mga kaangay sini nga natabo. Kay basi bala kun may magluntad pa sa palabuton nga kaangay man sini. Kalahin sa signal, no? But anyway, I'm also awaiting na lang the official report, no, from our school division superintendent. And then after that, we can call for I can call for Ma'am Sabaluka for a meeting and discuss this incident. Aha. Sige go, bakit daw nagkuan gid daw kalang-alang gid sa signal. Salamat liwat sa imong oras kag mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Okay, daw ka hinagin sa signal ni Governor Eugenio Bong Lacson sa pamilya Aroy noong nalisdan no kag sa mga himata sinabi nga ara subong sa ila ang mga kabataan, pwede ka mo magkakadto sa Office of the Provincial Governor no sa pangayo sang assistance kay maghatag sang assistance ang probinsya kung ano man ay mga financial assistance kag kung ano nga mga pwede ma-offer sa nga probinsya no sa sining bulig abis sa sining duha ka mga kabataan nga nagkalailo alang-alang nga pagkailo ni no hinali lang daw na bilang way gid sang mabugat nga rason la or hindi bilang buting ngayon nga ang masyado kahilaw sa ila sining nga kamatayon no nga ang nagtugas sa ila kamatayon ang the same person nga nagtugas sa ila sa katuntuhan. That's why nga natalana kung tanis lang nga mag-file sang kaso. So, nakuha na sila, ginhalita na sila, ginpatay pagid. Medyo masakit-sakit ini banwa, no? Masakit ini istorya sa nga kabuhi sa sining mag-asawa ang ining natabo. So, sa bibig na mismo sa aton gobernador, nagginpahayag niya bag-ulang banwa nga pagkatuon sa iyang opisina ang pamilya no sa sinining nagkalamatay nga ning napatay nga manunulo kag iyang bana para matagaan sang financial ma-process ang ila sini nga assistance nga matag sang probinsya. 4 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, liton kita sang isyu kag topiko nangin kontrobersyal ang ining press conference nga gin patawag o kon gin patigayon kagapon upod sa kay Mr. John Adorio nga nag-aligar banwa nga ini siya ang ginpaluhod kag ginpabisa sang isa ka nagapadalagan dira sa Victoria City nga bata sang nagapadalagan man diri sa siyudad sa Bacolod, si Javi Benitez. Nga kon sa kampo pa ni Benitez kag sa mga nakakilala siya daw hindi kuno niya mahimo sang nasambit niya nga si Javi Benitez ang ining pagpaluhod sa kay Mr. John Adorio. Pero kung si John Adorio naman na maghambal nga matuod gid ang ining insidente kay kagapon kuan gid siya nagagurahab siya sa nga pahayag ang ining natabo sa tung Marso 28. No? So may ginpagwa nga statement si Javi Benitez pero gipagi niya sa Facebook, dayaw ko basta mga hubin kani subong magpagawa sang statement sa Facebook. Sa Facebook tayo ipagwa man. No? No. Hindi ta magkapagwa sang statement diri ka magpagwa sang tingog today. This time mga kabyanan, do may ara kuno sang gakulba na sang ginabatyag si Mr. John Adorio matapos siya nagpapliskon kagapon. Kaya do may ara na sang mga daw hindi maintindihan nga nagalulibot-libot sa iya sining puluyan. No, kuha na to nabi ang pahayag karon no di Mr. John Adorio kung ano gid ang mga nagkalanabo subong kag kumbala panindugan niya ning iyang pahayag kay kadamo nagasiling siya basi si Mr. John Adorio ginabayaran lang ni basi tungod ni sa pamulitika pero kung kisa makasiling ka man nga grabe nga
tungod sa pamulitika, ibutang niya sa alang-alang nga sitwasyon ang iya nga Iloy nga Councilor Adorio, Virginia Adorio, nga nagapari-elect man subong bilang City Councilor sa Victoria City sa idalong banwa sang grupo ni Javi Benitez. Baw araw-araw na yang hindi ka man makapati nga tungod lang sa politika. Kaugalingon mo nga Iloy, pwede mo yang kontrahon. Kaya ngining pagpahayag ni Jun Adorio, pagpagawa niya sang statement nga mo ning ginimo siya ni Javi Benitez, magkapikta rin sa standing sa iya nga Iloy bilang kaupdanan man, bilang upod man sa grupo ni Javi Benitez nga nagapadalagan bilang nagapadalagan ng Iloy magpari-elect bilang councilor sa amuyang nga syudad. Kagining si Javi Benitez magapadalagan bilang city mayor sa Victoria City. Sige abi, sige daw hindi nato makontak si unattended yung cellphone. Sige lang, no? Balikan natin karon dugay-dugay, no? Si Mr. Jun Adorio, no? Kaya pasabton naton mga kabyanan kung kuha naton sa dugang pang information kaya kuha naman naton karon sang update si Bumbuan Sindol Sorilla sa statement nga ginpagawa ni Javi Benitez. Balikan na naton, Bumbulito, pagkalikad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kaibigan sa ato ng pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 13 minutos ang nakaligad sa taknang launa. Banwa, kuhaan ko na lang anay report ni Bumboan sa Sindul Sorilla. Okay daw lang alang sa linya si Mr. John Adorio. Daw may payag, may statement si Javi Benitez sa Bumboan. Please come in. Bombodaan, insakto ina siya, no? Isa ka statement ang ginpalabot sa aton diri sa Bombo Radyo sang mismo no ni Mr. Javi Benitez o kon amo ni siya ang mayoralty candidate sa siyudad sang Victorias nga naibaluan naton Bombodan sang kahapon nga adlaw buyagyag abi no sa statement ni Mr. Pacifico June Adorio III nga siya ang ginpaluhod kag ginpabisa sa kamot ni Mr. Javi Benitez, no? Ining hambal ko na gani nagapapili sa pagkaalkalde sa syudad iya sang Victorias. Sa isa ka malawig-lawig nga statement, ang aligasyon Bombodan aligasyon ni Mr. Pacifico Junadorio nga ginpaluhod siya kag ginpabisa sa kamot kay ginpatawag siya ni Mr. Javi Benitez, no? Bombodan sa pinaka-latest dire kay manti kahapon man mismo sang ginlabot naton actually ang kampo man, to be fair man niya sa ila para mahibaluan naton kung ano man ang ila ang especially kay Javi Benitez kung ano niyang mahambal niya sa aligasyon nga ginbuyagyag no ni Mr. June Adorio Bombodan. But kahapon way pa to siya sang statement no sa pag-reach out ta sa iya sininga kampo, pero subong Bombodan kaina sang mga 12 midnight or kaagahon Bombodan may statement na nga pinaagi sa ilang media relation abi no nga ginpalabot man sa aton sa Bombo Radyo. So when we say statement Bombodan, isa ina siya ka sulat no, pinaagi sa pagsulat, wala sang tingog or wala sang voice, pero para sa in the spirit of fairness man Bombodan ti ari no basahon ko ang statement kay amo ni siya sa karon Bombodan ang nagwa pagidya sa kampo ni Mr. Javi Benitez or amuning available nila iyang statement as of this time Bombodan. So iyari basahon ko sa aton iya para sa aton iya nga mga kabombo. Statement of Javi Benitez. June Adorio, son of Councilor Virgie Adorio, requested for the meeting and wanted to apologize
because people are doubting his loyalty to the party and our team. It was my first time to meet him. Why would I do such a thing? There is no truth to what he is saying. His allegations are baseless, false, malicious, and a stretch of his imagination, aiming to besmirch my good reputation and character that I have worked hard to protect. Clearly, this is political. There were other people in that meeting who can testify about what actually happened and reveal the truth. One thing is certain. At the right time, matters like this will be dealt with accordingly at the proper forum. So amo na siya ka ang iya sa nga statement Bombodan. Happy Binitis, pero sa katapusan daw may pagpamahaw gamay. Mm-hmm. Nga makasiling ka may pagpamahaw gamay. Iba sabi ang katapusan ng statement. Katapusan. Pare, kaporsyon. one thing is certain. At the right time, matters like this will be dealt with accordingly at the proper forum. Uy, dumay plano si Habi nga sa kabiltada kaso di sa kay Jun Adoryo. Oo, actually kahapon Bombodan, again, no, balikan ta jutay para sa mga tagpalamati naton. Sa bahin niya ni Mr. Jun Adoryo, ginpamangkot na siya naton Bombodan kung may plano siya sa pag-file o kung sa pagpasaka sang kaso. Ang iya nga punto Bombodan nga nambal niya upod sa iyang abogado ginatun-ana nila kay gaplano man siya nga mag-file sang kaso. Pero hambal niya ginuna niya ni Anay Buyagyag Bombodan tungod hambal niya hindi niya gusto amo ning alegasyon tungod hambal niya hindi na gusto niya nga masulit iniliwat nga mayaras ang tawo suno sa iyang alegasyon Bombodan nga mapaluhod or mapabisa naman sa kamot si Mr. Javi Benitez Bombodan. Actually, gintingwaan taman in the spirit of fairness sa gihapon Bombodan. Gintingwaan taman nga malabot ining mga ginpang-mention nga mga pangalan ni Mr. Pacifico John Adoryo. Damo ni sila actually nga ara man sa meeting. Hindi man damo pero pipila ni sila. Una si James Gulmatico, a certain James Gulmatico nga amo ini siya ang kumbaga ang middleman sa meeting kay amo ini siyang nag-contact sa statement yan ni Mr. Jun Adoryo amo ning nag-contact sa iya kag nag-set sang meeting sang March 28 at 5 in the afternoon. Gindala siya sa sininga kapihan sa BBB Arcade where dito sila mag-meeting sa second floor cafe. Bombodan, and then aside from Mr. James Gulmatico, yaraman si ABC President RJ Sablan sa Barangay 2, si Councilor June B. Bantog, ang provincial board member nga si Juvie Pipilio, no, pero kag may mga bodyguards so nga gina-identify nga ginahambal si Mr. June Pacifico. Actually ang pinaka kumbaga wala Bombodan hapos naton labuton ti si provincial board member Juvie Pipilio galing duway gid siya Bombodan ang tanan gid pang reach out man ang gin-reach out ko Bombodan si board member Juvie Pipilio. Sunod ta sa ABC President duway gid tinimok-timok pero sa statement dere kung basihan mo ang posible nga mga witnesses to halimbawa sa kay Pipilio gintawagan mo garing man niya nga cellphone wala? Oo, garing. Tapos gintext siya. Oo, gintext ko. Wala man sa reply. Board, oo. Tika na sila yang ay mga grupo ni nila. Daw bali wala na sila yung mga tawag. Mga text why na the fact pa lang the fact niya may nag-text mo kay wala ka naga-reply, nagapakita ko na nung imo personalidad. Kay nagapakilala ka man, di ba Bumbuan? Oo, ari diri gani ang akon man nga ako niya galalain ko sa tao, kapin pa kung opisyal ka, nga textan ka, kaya nagapakilala man kung sino nag-text, wala ka ganyan nag-reply, bisan gamay lang nga okay, or gamay lang nga pag-reply nga bilang pagpakita lang sa pag-respeto. Kaya ikaw nga nag-text sa iya, nag-respeto man, halimbawa, masinga, niya, sir, can I call? Bumbuan ni? Di, why ka ganyan kung why ka nag-reply, why ka man nag-sabat sa call, butsing ganon, ikaw nga klase tao,
Ang wala sa imo bokabularyo ang ginatawag nga respeto, Bumbuan. At 10:23 in the morning, hambal ko, board, good morning, Bomboan here. Can I call? Thank you. And then, gintawgan ko siya, Bombodan. At no avail, no? Kaduha. So wala. So, amo na, kay Nga, hindi sila magsabat kung pwede sila ma-interview, pwede sila mataugan o kung hindi. Kaya kung hindi sila magpa-interview, ay man problema, hindi taman pagpiliton. Ano may ginatago ka mo da nga nahadlo ka mo maghambal or basi may nagapugong sa paghambal kay basi pati sa pagtikap sang baba nyo, ginadiktahan ka mo, Bumbuan? Actually, kung basihan mo man, Bombodan, no, in fairness, sa statement ni Mr. Javi Benitez, haman niya, may mga tao nga naka-witness nga makatestify. So, we'll see, Abi, Bombodan. Amo gani. Hindi na sila? Wala pa sila kagwa, Bombodan. Kay kagina ka pa sa aga nag-text da. Araw-araw na nga gina nila makita ng cellphone kay ang kada tawo nga nahibaluan ko nga naga-bit-bit sang cellphone, halos kada minuto nagalili sa screen sa ilang nga cellphone. So di ko imposible man nga why gid mabasa ng imong nga text da? Yes. Right after sang press conference kahapon, Example, Bumbuan, example, no, sa tawo nga nagalantaw sang cellphone kaga sa tawo nga may respeto sa iya pariho. Aryo, may gintext ako kagina, no? May ginteksan ako si Gobernador Bong Lacson. O ginteksan ko bumuan, example ko niya. Nag-text ko sa kay Gob Lacson alas 10:35 at 34. Siling ko, Gob, pwede ta ka ma-interview 12:45 PM? Thanks. Pagka alas 10:35, may reply. Siya, okay. Tiya mo lang nakadasig. Sa sunod lang sa isa ka minuto, way ka na mag-isa ka minuto, Bumbuan, nag-reply dayon. Amo na ang tao nga may respeto. Pero yung mga tao nga ginateksan, kag nagalisensya ka mga di kung pwede makatawag, tapos wala gid ni Hoy ni Haida, nga mag-reply si mo, amo na mga tao nga wala respeto, Bumbuan. So, amo na, actually, Bombodan, kahapon sang matapos ang press conference, syempre, kita ya, debla, two sides gid na iya perme. Kung may nagpa-interview, may mga aligasyon, pasabton ang ginaaligar. So, after that, Bombodan, after sang alas 2 ang hapon nga press conference, right after that, we contacted, syempre, ang ginuna naton ang kampo gidyan ni Mr. Javi Benitez or siya. So, since nga, may ara na Bombodan sang ginatawag yang ang anuman nga public relation officer man ina sila nga ginatawag. So dito kita nag-contact. In fairness sa ila, amo na napadala nila nga statement. O galing amo na statement ang ila sini ginpadala. So Bombodan, after sina, since nga may ara siya sang statement kag hindi pagid siya amo na willing bala Bombodan nga magpa-interview, nag-reach out kita sining mga tao kay mga public officials man yung pang name nga ni Bombodan mo. So thinking, abi nga sila ni nga mga public official, syempre, di ba, gobernador,ganisang probinsya, gasabat, no? Di, much more board member, di ba, Bombodan? Pero wala, no? Pila na ka oras. So, tanawon tani. Pero it could be, Bombodan, nga basi sini, or tanawon ta kung saan ugid sila, magpatigayon man sila sang press conference, or i-ignore nila ini. Kaya para ya kay Mr. Javi Benitez, Bombodan, ginaano niya ni, ginapanginwala niya ni, nga wala yan natabo. Kung ginapanindugan, kay ginamangkot naman ni kapon si Mr. John Pacifico, Sir, ano katuod gid ning imo nga aligasyon nga mapanindugan mo gid abi ini, nga wala ka sang interes nga mangguba, wala ka sang interes nga inabala Bombodan kun syempre election time, di ba? Kun politically motivated naman yati ano man bing makuha ko kun maghimo-imo ko sugilanon. Kada ko nga tawo ang ako ning kwentro, no? Kita mo man to Bombodan sa aton iya nga video gatulo luha niya gakurog-kurog man tong iya tingog. Tihamban niya amo nang iya nga claim. Pero kun pamatian mo man yang statement ni Mr. Javi Benitez nga ginbasa naton bago lang, ginadeny niya na iya Bombodan nga waay natabo. In fact, pero kung magkambalya si Adoryo, may natabo gid. Oo, kung si Adoryo ya, ano kuno ang bali ni Sir Adoryo Bumbuan gapon? Oo. Kung si Adoryo ya Bombodan, may natabo gid nga pagpaluhod kag pagpabisa.
Panya Paluhod. gin-dramatize kung paano siya ginpaluhod. Why, basta ang hambal niya lang diri Bombodanho sa iya sining nga statement sang after what turned out to be an investigation. Oh. Ano siya? Nagambal niya, sige, okay na. Nakat siya, nagtalikod siya. Amo nang hambal niya, ha? And then nagtindog siya, pero ano siya bala, unahan siya, balabagan siya sa pertahan. Oh. Hambal niya ni Mr. Javi Benitez. And then, sa iyang mataas nga tingog, ginmanduan niya, hambal niya, kneel. Kneel. English gali, English? Ginsulit. Luhod. Ginsulit, luhod na. Kay Mr. Adorio ni claim, Bombodan. Pag hambal niya luhod, nagduhod siya, kaya nagkurog-kurog siya, hambal niya. Pag luhod, ginambalan siya, bisa. Uy. Amo na. Hambal ni Mr. Adorio. Amo na yung claim ni Mr. Adorio. Pero again, sa kung statement... i-dramatize na to na bidaw kangay Sige. sini. Luhod! Magluhod ka! Bisa! Daw mo na? Daw mo na Hindi siya. nagura mo na. Kung i-dramatize na lang. Pero do gina-imagine ko, labas siya mo ng tuno, kung tuod gid man. Oo, tapos after after kuno, hambal ni Mr. Adorio nga ginpabisa, gin-picture, hambal ni Mr. Javi Benitez, hambal niya, picture! Gin-picturean. Galing na tong picture ko to, ato man to kuno sa grupo niya man, sa mga upod niya. Ang aligasyon. Daw, na to tsansa ko nung ipagwa ang picture. Kung ipagwa ang picture, laban-laban gid madakpan gid nga matuod. Pero hindi kaya magsiling yan nga may kamatuoran ini or wala sang kamatuoran, no? Kay tanan may baluan naton kung mapamatud-an na. Ang ining mga aligasyon bumbuan. Yes. No. So amo ni ang aligasyon ni Mr. Jun Adorio. Kaya nagapamangkot diri nga ano gid ang ground nga paludhon si Mr. Adorio kuno bumbuan kay may ari pa gid abi nga mga naga-monitor diri nga wala maka-monitor kagabi sa pag-report mo bumbuan. Balikanta. Ang pinakarason kun nga unaway siya kay balo sa hambal niya Bombodan ni Mr. Jun Adorio ginaklaro ta ng iya aligasyon nga ini aligasyon. Sa March 28 March 27, gin-text siya niya certain James Gulmatico nga gusto nga magpakikita sa iya si mayoralty candidate sa siyudad ng Victorias, Javi Benitez. So wala siya kabalo sang purpose. So pagsulod niya, pag-abot niya 3:30 pero ang meeting is 5. Bombodan in the afternoon. So ginrikisa siya, no? Kay may mga bodyguards dito sa area. So ang iya since nga hindi allowed ang cellphone sa sulod, ang cellphone niya, gindala niya to, hambal niya sa iya salakyan. Kay personal niya naman ang belongings. So, nagsulod siya. And after niya pagsulod, ginhambalan siya. Suno sa iya, Bombodana, suno niya kay Mr. Adorio. Ginhambalan siya nga kaon-anay. Ginhambalan siya ni Mr. Javi Benitez and ara dira, no, ara sa meeting place nila, ngambal to ang BBB Arcade, yara dira si Mr. Gulmatico, James Gulmatico, amotong middleman abi si ABC President RJ Sablan of Barangay 2, Councilor June B. Bantog, and Provincial Board Member Juvie Pipilio. Kag may mga bodyguards. So gipakaon. And after that, naghambal siya ng okay lang abi hindi siya magkaon Bombodan. So sang settled na sila, ginpakita sa iya ni Mr. Javi Benitez ang FB post ni a certain Alberto Lacson. Siguro iban familiar kung sino ni ang FB ni Alberto Lacson. Okay. Ining FB ni Alberto Lacson, Bombodan, gin-check man ni naton critical ni siya sa mga Benitez. In short. Okay. Diba? So, dito nakapublish ang photo nga being endorsed sang amay abi ni Javi nga si former Congressman Albi Benitez kang iya tito nga si Kong Kiko. Ara gani dira no, ginapakita ta ang Bombodan. And ina nga photo nga ina Bombodan sa ulanan sila. May mga tawo sa likod
Naulanan sila, gabayaw ni sila sang kamot sa tunga si Javi, sa kilid niyang iamay si Kong Albi or former Congressman Albi Benitez, kag sa pihak niya si incumbent 3rd District Congressman Kiko Benitez. Ang photo nga ina bombodan nakamarka X. No. So it was a photo taken sang March 24 during sang advance opening salvo. Kung sa diin, advance opening salvo ni Mr. Javi Benitez kaya nagpapili siya again sa Victoria sa pagka-alkalde. Pero ginulan. So in short, wala ya sang may natabo ng opening salvo mga tao tiya bombodan pero ara lang gasta yung mga tao gapaulan sa ilaya nagbayaw sila sang kamot. And then ang post nga ina captioned. Ang amay, inibombodan, ginaklaro ko ha, caption sa post ni Alberto Lacson para mas maintindihan natin. No? Ang amay, open parenthesis, gambling lord, Albi Benitez, amay sa pagkadunot sa moralidad sa Bacolod, close parenthesis. Sang nag-file candidacy, ginulan, bilog nga adlaw, gin-brown out, bilog nga adlaw, nagguba ang FB, bilog nga adlaw, patimaan sang kalalataan nga mahimo, mag-abot sa Bacolod. Period. So, amo ng caption. Oh, sa Facebook nga post. Sa amo na nga post. Oh. Ang post, ang anak, open parenthesis, Javi Benitez, wala hinalungong gintawo kag nagdako sa Amerika. And then, may mga likes. Ang makita gid nga like dira bombodan. Dako gid be. Oo, like ni June Adorio. Jesus. So dito niya na realize, kaya ginambalan siya nga nag-like ka. Oh. Dito niya na na-realize, bombodan nga, amo ni galing meeting. Kaya nag-like ko Parte sila. siya pag-like sa Facebook post. Oo. Oh. Nga gintirada sila abi ni a certain Alberto Lacson, nga ba't ko na critical ni siya sa mga Benitez. Oh. No? Public knowledge na kay ara na sa Facebook. And then, after that, ginambalan, pag siya ko na kung hubog ka, ang ginasinggitan mo si Vice Mayor Didi Hoover. Vice Mayor nga muning makaengkwentro ni Javi Benitez sa pagka-alkalde. So amo gid na siya bombodan ang pinakahambal ni Mr. Jun Alorio, ang pinakarason sa kun nga naakig abi sa iya. Okay, amo nang rason kung nga naakig si Javi Benitez sa kay Jun Adorio ang iya nga pag-like. Yes, kay ang sa pag-like lang loyalty. kasi napindutan lang to ni Adorio ang like. Hambal ni Adorio, gin-like kaya lang bombodan. Kabalo man siya nga Pero wala nag-like niya siya. nabasa. Why niya kuno nabasa? Kaya basta nakita iya lang kuno nga may picture. Kay supporter siya. Hambal niya supporter. Ga-support, gapangayos kuno pa saylo. Diba si tuod ng bumbuan kay may ara na tendency nga basta supporter ka gani nga daw grabe die hard ka gid nga supporter. Basta makita mo gani nga picture gina-post na. Dayon mo ka like. Di wala ka kabasa sang caption naman na nga kung isa leksyon man nato na antes kita mag-like bla basahon ta na yung caption bumbuan. So, amo na bombodan, amo na ang allegedly ginkaakig. Pero sa claim niya ni Mr. Javi Benitez, why na yan natabo? Kag si Mr. Jun Adorio kuno ya bombodan. So sa statement niya ang nangayo sa meeting. So in short, kung amo ning claim ni Mr. Jun Adorio, ginpaluhod, ginpabisa, tungod sa Facebook post, tungod sa pagsinggitan sa pangalan ni Didi Javier kung hubog siya. Otherwise man ang hambal ni Mr. Javi Benitez. Yes. Bumbuan ang akon nga pagbasa sini, no? Ang pagpaluhod, kay pagpabisa, debatable pa ini siya. Kay hindi pa na mapamatud-an kung matuod gin man nga natabo ini kung wala. Pero sa punto nga may ara sang meeting nga ginpatawag man abi ni Javi or si Adorio mismo ang nag-set abi nga magkinit-anay sila kay ma-apologize, di na nagapakita nga may hindi na pag-intindihan prior sina tanan sa kun may insidente man nga natabo nga kaangay sina, may ara na hindi pag-intindihan nga nasuya na si Javi sa pag-like niya ituod na ginaiya Hindi ba? So, ay naiyak may kamaturan. May kamaturan nga nasuya si Javi sa kay Jun Adorio tungod siya nga pag-like sa post ni sino to Alberto Lacson nga mutong litrato nga ara sila sa ulanan upo niyang iya nga amay sa isa ka ginapatigayon nga grand rally the fact nga ginambal ganito hindi pa ginambal sa statement ni Javi nga hindi siya nagpatawag si Adorio mismo ang nag-set sa ila nga mag-meeting
kay ma-apologize. So kung wala sang disgusto nga natabo or wala sang kainit nga natabo, tinga may ara sang pag-apologize nga ginimo, bumbuan. Subot so, may natabo gid nga tungod lang sa sinang pag-like ya nangakig si Javi Benitez. Although wala man na directly gin-admit kay hambal ni Javi Benitez, why man siya kuno nangakig bombudan. Oo. So duha ni ka magtimbang nga bahin bombudan. Ang isa ga claim nga ginpaluhod, gilibion, ginpabisa. Ang ginaakusar naman ni Mr. Javi Benitez, sabi niya, wala na sang kamatuoran. Baseless. Sabi niya, wala sang kamatuoran. Hindi insakto. So, muna. Oo. So, muna, bombodan. No? Pero, hambal ta na gani, we're trying to contact sining mga ginambal mga witnesses. Kay bombodan, para sa mga tagpalamatiin naton, ang si re-electionist nga city councilor nga nanay ni Mr. Jun Adorio, si Ma'am Virginia Adorio, councilor, no, sa slate ni siya ni Javi Benitez. Kay mati amo na gani bombodan isa sila ka partido, no? Ang pamilya ga support gid sa mga Benitez. So, pero ang hambal to ni Mr. Jonadorio tilain man siya because hindi siya gani kuno katulog, hindi niya na kuno gusto matabo. Way masakbalo kun anong matabo sa iya after this. Off pagani kagabi man ang telepono niya sa subong bombodan. Okay, sige. So, kung may kamaturan man kung wala for sure kung magsiling kita nga gingamit ini pamulitika at of course gingamit pamulitika kay ti political season subong ang pamangkot nangin gingamit ini nga politika o kung hindi man politika ang pamangkot amo ni may natabo bala o kung wala may kaangay bala sining insidente nga natabo kung wala may nagpangakig bala tungod lang sa pag-like sa Facebook post o kung wala bumbuan. Yes, hamo ng mga palamangkutanon nga ina bombodan, no? Pero tanawon ta kung ano maning sabat sa mga witnesses nga inibombodan kung magwa man sila. Kaya until now, wala pa man sila kapahayag man sa ila sining mga statement or mangin man ang iloy ni Mr. Jun Adorio. Ang ako niya parang nga patas, dapat nga pati ang mga witnesses to nga pahayag ni Mr. Adorio nga present during the time. Kagin ako man ni Javi Benitez nga may nga ara man to sila sa iyang statement na nabutang to, no? Bumbuan? Yes, sa iya statement may ginambal siya. Why niya man gin-isa-isa bombodan kung sino ning mga basta witnesses ini. Pero hambal niya, there were other people in that meeting who can testify about what actually happened and reveal the truth. And that other people, bumbuan, included na si Pipilio. Yes. Oo. Si Pipilio nga gintext mo kag gintawgan, wala ka sabat, wala man naga-reply. Why? Ti kamutani ya Mr. Pipilio, board member Pipilio. Kamutani ya ang kamutani ya Pipilio, no? Ang may ara sang dako nga papel sina diri para nga makakontribute man kamo nga mapadasig ang resolusyon pag resolbar naton sa kun sino kita nagasugid sa matuod kamo pa ya naga-delay sa proseso bumbuan. Why man sila gasalabat bombodan, why takbalo kun basi mga busy ni sila kung anong pagkahimtang, no? Pero may mga gambal, mga daan bombodan kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Amo na nang punto ko da, kamo yang nga mga ginatawgan da kay wala man tasang bisan na nag-reach out na kita sa kay Benitez nga ma-interview diri ka mapamangkot naton kag para siya gid mismo ang maghambal sa iya gid mismo ba yang mabatian naton ang payag ti wala man tsansa kay go man lang si Javi mag-post sa iya nga Facebook man do pa matyagan ko subong ang kalibutan naton daw ginapatiyog na lang naton sa Facebook no nga daw sa kaangay balang ang tanan nga source ang aton nga impormasyon kag ang tanan nga may baluan naton do ara na sa Facebook nga konsumahon ang Facebook ang numero 1 nga manugpatalang bumuan. 5 hours ago, why ta kay balo bobodan kung related na siya. Pero ara, 5 hours ago, ang post ni Javier Lopez Benitez, si Javi ni siya bombodan. Ha?
question mark, emoji, smile, and then gahampak sa iyang nga forehead. Focus ta, about 15 days left. Tapos ga-pray siya. So amo na. Oo. So ma-focus siya. Tamimo sa nadiri kung ang aton nga mga leader daw gasalig na lang sa Facebook basi mahimo kiningkoy ang panggobyerno ta mag-amo sini bumbuan. So tan-awon ta bombudan kung anong matabo, kung may harap pa siyang i-release magid dugang nga statement sila. Maduminit na kita sa Facebook pati ang mga national candidates doon nag-rely naman sa Facebook subong. So tanawon ta ni bombudan kung may dugang pa ni sila nga statement, kung magwa ni mga witnesses sa ginhambal gani sang statement ni Mr. Javi Benitez or wala naman, no? So amo na so far bombudana ang pinaka latest nga development sining ginbuyan nga statement ni Mr. Pacifico John Adorio nga ginadigar niya nga ginpaluhod siya, ginpabisa sa kamot ni allegedly ni Victoria City Mayoralty candidate Javier Lopez Benitez. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia, 43 minutos sa nakaligad sa tag na ngalauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Kung wala sang kamatuuran ang ining aligasyon o kung ining ginpahayag ni Mr. John Adorio, tiya masiling ko lang baw garabi naman ni si Mr. John Adorio nga ibutang niya sa at stake ang iyang Iloy nga nagapadalagan man bilang nagpa-re-elect bilang councilor sa siyudad San Victorias nga grupo man ni Javi Benitez ara sa line-up ni Javi Benitez ang Iloy ni Mr. John Adorio. Ti kun amo nang siling naton kung wala sang kamaturan to ti grabe naman. Makasiling kita nga daw mabatas man ni John Adorio. Pero kung may kamaturan ini or makasiling man kita nga basi may kamaturan man. Kay kung wala sang kamaturan, ba araw-araw na nga mabatas ni John Adorio ang iyang Iloy. No, that's why nga sa subong, banwa, daw hindi pagid naton mapatuod. Kung dindiri ang matuod ang aligasyon ni Mr. John Adorio o kung ang sabat ng statement ni Javi Benitez, nga ginpaagin niya lang sa Facebook. Amuning budlay kung mag-inkwentruhan na ang mga may edad na, kagang hubin, mga millennials, kaya may edad na ya, mapapriskon. Kaya nagapati ang yapon niya nga ang ining pagpalayag niya paagi sa mainstream media, amo ni ang husto yang pamaagi kaysa ipaagi lang sa Facebook. Ti gali kay ang inkwentro millennial. Yati sige kuan kalanda priskon kalanda kay mabutang lang ko di sa akon nga Facebook account to. Sang akon nga sabat. Ayo. So ang sa karon banwa, no? Tubtob nga hindi makahatag sang statement. Wala sang may mga mag-testify kag wala kita sa mga pruwiba nga mapakita, kabudlay pa ni naton i-substantiate, no? Nga kung diin gid ang insakto ang kamatuoran. Pero sa nasiling ko na tido kabudlay man siguro sa kay Mr. Adorio. Daw hindi naman nga siguro ka nais isa ka kabata nga ibutang niya sa ital-ital ang iyang Iloy sa paghimo sang isa ka istorya. Then sa pagtanaw lang naton. Pero basi mabatas man sang bata nga maghimo-himo istorya to the point nga pati iyang Iloy masablagan. Sa inyo abi nga paglantaw sini. Diin ang mas mabugat nga patihan naton nga naghimuhimo bala sang istorya si Mr. John Adorio o kung may kamatuoran ang ining iyang aligasyon. 41 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa ito ginakulabos kita banwas ang oras. Diri sa ito na pagpangalagad updanay kita buwas. Upod sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw